tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 8 sa aga. Welcome na mga kabiyanan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita sang Domingo, pets 30 na kita sa bulan sang Enero tuig 2022.
Grabe no, kadasig lang sa aton iya nga mga inadlaw sa subong iya nga aga. Kamusta kamo sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, sa aton naman iya nga mga suki, no, sa subong iya nga aga tibag lang gid natapos ang Santos nga misa. Of course, upod sa kay Monsignor Felix Pasquin, no, sa Our Lady of Candles Parish, no. So Domingo naman kita sa karon, and this is the last Sunday para sa bulan sang Enero, and last katapusan na ning nga semana, so meaning sa pagkasunod nga Domingo it's February. Hello February na kita. Wow. Grabe. Kadasig no. So sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, kami ang inyo mga kaupod subong iya nga aga. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilla. Good morning, Bombo Andrew. Yes, Bomboan, good morning, no? Kag subong naman nga edisyon sang ato nga programa Good Morning Philippines. Kita naman liwat Bomboan na mag-optanay. Kag may pila naman kita nga mga topics subong nga pag-istoryahan, no? Kag once again Bomboan ti may aga sa atong mga listeners, no? Especially sa atong mga Facebook viewers dira kag sa YouTube Bomboan, no? So good morning to everyone. Have a happy Sunday, Bomboan. Yes, no. Have a happy Sunday sa aton tanan. Susubong diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Pila ka mga tupiko ang amon iya ginhanda para sa inyo, no? Sa aton iya nga mga kabombo, na mga tupiko para sa inyo, para sa aton iya nga mga kauturan. So just sit back and relax. Kami iya ang bahala sa inyo sa subong naman iya nga aga. So ano mga tupiko nga aton iya nga tutukan diri sa aton nga palatuntunan. Syempre unahon naton makadto kita sa luwas sang pungsod, no? Particular iya mga kabiyanan sa may South Korea. Liwat naton nga bisitahon ang South Korea. Subong Bombo Andrew handa ni sila sining pagpatigayon sang Chinese New Year, no? So sa ila dito, it's like ang pagkabig nila sang Omicron variant, ang Omicron ni bala kundi nagapanalasa. It's like normal na lang gidya nang inang ginahambal niya, you have to live with it, no? You have to live with the virus. So why na sila yan nagkakahangawa. Pero tanawon naton kay tay makakuha man kita inspirasyon sa ila. Yes. Anong ginahimo sang South Korea sa karon, no? Sa sining padayon iya nga pangatubang naton sining worldwide, no? Sining COVID-19 pandemic nga hindi lang na iya problema naton, hindi iya sa aton sa may pungsod Pilipinas. Yes, Bomboan, no? Kag sa dugang pag nato nga mga bisita subong nga aga, no? May mga grupo ni bala Bomboan sang LGBTQ+, no? Subong amo ni ang aton nga mga kauturan sa mga may mga kanya-kanya ni sila Bomboan nga mga grupo, especially sa ila grabe nga mga personal, grabe nga mga feelings Bomboan. But subong may mga ginakilala man sila ang iban do why man na namian sila sa society, no? Do may araman bala Bomboan nga do nagadis gusto nga ara na sila. But Bomboan, because of this, no, may grupo ni actually nga ginatawag nga AIGA o ng Isabela Gay Association Bomboan. Gitagaan man sila sa tsansa man kay because, no, gitagaan sila Bomboan sa pagkilala, no, kay may mga grupo na sila Bomboan nga mga pamatanon man bing ara bisa amo na bing nga mga grupo kun nga society. May mga ano sila, may mga projects sila, no, nga nagbulig sa community, so on and so forth Bomboan. So subong ni aton karon, no, aton sila makaupod ang pila diri sa mga leaders nila akon mga members nila Bomboan, no, ay share nila sa aton karon, no, kung ano ni ang ilang mga advocacies, no, para mapatinad man bi ang komunidad kag makabulig si kapareho if daw Bomboan sa amo ni way taman is lagi na underestimate kay because Bomboan may mga kapasidad sila. So aton sila karon kilalahon kag i-welcome sila nato para Bomboan sini man nga aga Bomboan. Kag sa isa pagid, no, very inspiring man ni Bomboan nga story. Isa ini siya ka sa year 2014, te Bomboan do sa Hinubaan, may isa ni ka-police, no, nga si Police Major Roberto Indiape, nga na-assign siya Bomboan during the time sa Hinubaan sa 2014. May isa ni siya ka nasiling na tubing nga ginbuligan, no, nga maka-eskwela kag makatapos Bomboan sa pag-eskwela, no, ang isa ni ka bata, no, subong ni 24 years old na siya, kag subong Bomboan isa na siya ka uniform personnel, kag subong ara na siya sa Philippine Coast Guard, no. So kilalahon ni karon Bomboan kag kaupod naman karon, no, si ang scholar ako ng isa na ni subong ka PCG personnel nga si Sir Ricky Magbanua, no, kag ang hepe sang
Calatrava na subong Bumbuan si Police Major Roberto Indiape. Oh. So kumbaga ay nasayang no ang ining pagbulig sa iya kay nagtinguha gid siya Bombo Andrew sa pagpangabuhi. Correct Bumbuan, no? So I mean Bumbuan si Sir Indiape 2014 to 2016 from Hinubaan, and then nag-transfer siya sa Calatrava, and then subong Bumbuan assign siya sa Kawayan. But still Bumbuan, no, they have their communication. Kaga may mga photos man sila Bumbuan before to naglakat ang na-scholar nila, no? Doon naga-selfie sila, but di Bumbuan nagaulikid din sa iblas ginhalinan niya. Kaga i-share na karon sa ato ni Sir Indiape, no, kag ni Sir Ricky Magbanwa ang ilan ning stories, no, kagang iyang journey padulong before siya mangin uniform personnel Bumbuan. Alright, no? So, sa aton yung mga kauturan kaga, sa aton iyang mga kabombo, no? Initanan, ha? Ang aton iyang diskusyonan samtang nagapangalagad kita sa subong iyang aga, no? So, sa liwat, dirigid lamang iya mga kabinan, no? Sa sining Domingo, no? Sa sining aton nga paratuntunan sa Good Morning Philippines, subong nga adlaw sang Domingo. Alright, sige. Pero antes ang tanan, antes naton sugbura na aton iyang tupikodri sa aton nga pagpangaragad sa subong iyang aga. Bombo Andrew, bantayan, no? Ang isa ka ang panata sa bayan, no? Isa ini ka presidential debate or presidential candidates forum nga ginadulong sa inyo sang ginhugpo nga puwersa sang KBP o kon kapisana na mga broadcaster ng Pilipinas, member stations, KBP member stations, inyo matanaw kag mabatian sa FB Live sang Bombo Radio kag Star FM stations. Iring 2022 KBP Presidential Candidates Forum sa Biyernes, ha? So, markahin na nga daan ang inyong kalendaryo kay sadya ni Bombo Andrew, no? Yes. Sa Biyernes, February 4, mangin kaupod bilang panelist si Bombo Elmar Acol, ang news director sang Bombo News Center. No, ang 2022 KBP Presidential Candidates Forum ang ginadulong sa inyo sang Bombo Radio Philippines kag KBP. So, diri naton ang beauty abi sang pareho sa ning forum, or if not gid man debate, pero forum, no? Although normally ginatawag nato na iyang debate kun diri sa Bombo, debate sa Bombo, no? So, ini nga forum, at least bala Bombo Andrew, mahatagan opportunity ang mga kauturan naton, kita tanan nga mga Filipinos nga kilalahon ang ining aton iya nga mga kandidato sa pagka-presidente, no? Although ti ining mga kandidato sa pagka-presidente Bombo Andrew, kilala ta naman ni sila kay to name a few, ha, nga kilala naton, no, nga amo ni sila ang nagapanguna iya sa hindi man nagapanguna, do sila ni perminga pa indis sa survey, no, sa aton nga mga kauturan. So we have Bongbong Marcos, BBM. We have Vice President Leni Robredo. We have Senator Manny Pacquiao. Isko Moreno. Mayor Isko Moreno, no? And Ping Lacson. Yes. So this sini nga lima, no? Gabla makita na permisla, no, na may mga hinabuyanay pa sang sugilanon, no, sa aton nga mga kauturan. So meaning to say, sa kaangay sini nga forum that is why bantayan naton kay at least kung the way sila magsabat, no, de blabong ba Andrew, kita mo na the way sila magsabat sang mga questions, mas makilalaan mo na sila rather than nga de bla wise laga engage sa ning mga public forum na or mga debate. So mahatagan opportunity kay dibla ba si diri ka subong, pero pagtapos na sang forum mas nami galito yung amuniho, mas sincero gali sa amuni, dibla mabalaan mong tao kung sincero siya or tuod ang iya sa nga intention nga magserbisyo man gid kiti ang iniya ang pinakataas nga opisyal sa Pilipinas ning aton iya nga botohon, Bombo Andrew. Yes, correct Bomboan, no? So amo ni ang diri sa ato dira sa ila nakasalalay ang anuman sang Pilipinas. Pero gali mo tera sa aton ang right, no? Magpili sang nagakaangay nga leader sa 2022, no? So magasugod ni Bomboan
sa June na ni siya gani bumbuan makapungko, no? Kung magdaog siya bilang presidente, ti bumbuan dra na da magasugod ang kapalaran naton, no? Sa sulod sang 6 ka tuig. So because of this forum, no, maayo man ni siya bumbuan kay kada isa sa atong mga kulturan, subong may ara bumbuan nga nagarelay gyapon sa radyo, no? May ara nga iban natong mga kulturan ti especially sa urban gid nga mga areas ti ara ng digital type sa mga kakangay sa cellphone, TV or computers tira bumbuan. So ti makita nila, no? Makilala nila sa physical nga appearance, ti makilala nila kung sino na. But bumbuan especially sa malayo nga areas nga do ay pabinalabot sang siniblang mga streamers na ni mga posters bi sa mga kandidato, ti di na nila bumbuan gid matumod kung ano nang nga itsura. Ti dra na nila mabatian o kung basihan bumbuan the way maghaboy sang istorya o kung magaboy sang iya ni nga magsabat, no? So amo na bala, no? Ti ang radyo isa man ni sa mga pamaagi nga paano makabati itong atong makuturan sa may nabukid nga area kag makilala ang kandidato, no, nga maggusto baga papili bilang presidente sa Pilipinas bumbuan. Although iban bumbuan do kambal, amo man na gyapon, no? Amo mapatinikel lang man na sila, but kita ya inabalang mas mayo gid no nga pahambalon mo da sila Correct. tanan, no? Yes. And then kinatison tas lamay, way man madula sa aton. Correct. Kung forum na sila, magdebate na sila, way man madula sa aton. Yes, bumbuan kag isa pa ti do gina-require gina mismo sa Commission on Election nga need isang forum or debate kay gina-imbitar gid ka In-encourage. gina-encourage gid sila gani bumbuan nga mag-attend sa debate ang isa pa lang tudaan ka presidential aspirant duway na to nagtuhaw, no? Pero hindi man nagrobasihan nga muna bing isa ka aspirant bing hindi siya mag-attend sa debate. Well, may kanya-kanya na sila yung mga strategiya, no? May mga kanya-kanya na sila bumbuan nga mga techniques kung paano drabi nila makuha ang buot sa publiko o kung paano sila maghamot ang ilang nga pangalan, no? Samtang naghilapit ang eleksyon bumbuan. Yes, but I think kunang COMELEC na mag-invitar sa iya, makadto na siguro. Kaya ti ko kis, may mga ginahambal man na siya, may mga hindi siya komportable. Ti iya man na diretso. Correct. Kung ikaw kandidato ka, kag kung hindi ka komportable sa sinang tawo nga nag-hold or sinang organization, at imo man na iya diretso. Hindi man na iya ila kawalan, bumbuan do. Yes, correct. So, amo na bala. So, dapat ya, pero kung ako kung ikaw ya kandidato, bumbuan do ya, ato ba nga? No, di bla? Correct yan. Kahit di papili, kay mo ya pagka-presidente mo, no? You have to prove yourself. Correct yan, bumbuan. Hindi yung tao yang mangita pa sang pamagi pamatudaan nga deserving ka. Ikaw yang mangita pamagi nga pamatudaan mo sa amon nga mga Nga pumuluyo. deserve ka butohon. Nga deserve ko niyang butohon, deserve ko niya ibutang sa amon niya nga posisyon. Di bla, bumbuan? Yes, correct yan bumbuan. Kay syempre subong daan ng tao maalam na when comes sa pagpili isang leader Yes. mo. Hindi mo niya daan bumbuan mo siling bilang nga pawalaan mo lang dulang-ulango lang ni bing posisyon nga patalaganan mo kay nga presidente kaya ikaw ang highest position. Correct, sa bilog nga pungsod. Sa bulog nga pungsod. Tapos kung ano mo lang tayo bumbuan kung ang imo dahil ka intention hindi amo kung sa duhapaw ka lang tayo bikaron kay gusto mo lang tayo nga ang tuyo mo lang tayo nga personal mo tayo nga interest, well amo ginaguro bumbuan na mabudlay gid, no? Kaya nga mo na nga butang may tendency na ang makabutang sa imo o kung makabutong sang makaano sa imo sang kalaglagan mo. Yes, that is why sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, makapayo gid siya nga kilalahon tagid ining mga kandidato. Let's be wise. Yes, I'm sure nga sa ila ni nga mga kandidato may ara gid ni wala man perpekto Bombo Andrew. Correct. Pero mas may ara gid niya diri sa ila yang nga deserving. Ngay na balang siya ni ibutang naton, no? Yes. Siya ni ang aton ibutang sa pwesto. Siya ni aton ibutang niya sa posisyon. May ara gid na iya nga deserving. Correct. So paano ta mahibaluan kung ini nga kandidato deserving, Yes. no? Siyempre, una, kilalahon mo iya track record. Kaya makabalo ka, Background, presidente. Although, sa aton nga constitution, sa constitution, basta able to read and write, pwede ka niya kapapili pagka-presidente mo. Pero tidak ka depende na naiya sa aton, una bes kung anong ginatanaw naton, kiti ma-presidente ni siya sa Pilipinas. So, he has first the qualification nga deserve yung gid nga mamuno, Bombo Andrew. Kay kung paano ka kapamuno or ka mangin amay sa isa ka pungsod kun debla alang-alang man ang imong ihibalo. Correct.
Correct mo buwan. Dapat well-equipped ka gid. Oo, well-equipped ka sa tanan nga bagay. Kay hindi lang pwede nga may tagipusoon ka lang to serve. Yes. Pero lain na niya, Bombo Andrew. Sa palibot mo, it could be nga basi ang tendency kung alang-alang man imong ihibalo, ma-manipulate ka. Oo. You have that intention nga pure, pero how about kung pwede kabalo ka sa palibot mo, may mga tao nga mag take advantage man sa imo, Bombo Andrew mo. Yes, correct yan. Actually, balabong-buan, may mga terms na gani, no? Kung saan pabalati do mga political predators drabong-buan, ikaw may maobserbahan da sila karon nga ginabi nga politician. Nga pwede nila ma-manipulate, no? Oo. So, ang mga advisors mo na lang natin, sila na lang natin naga-decide, why ka na isang kogalino, may nga decision, kaya naga-rely ka na lang da sa ila. So, hindi magpasugot, bomboan, nga ang isa ka presidente nga can be easily manipulated by some other person sa behind. Correct. Behind sang iya ni nga pagka-presidente. No? Hindi na natin pagpasugtan, bomboan nga, damo utok, damo pananawan sa kon plano sa Pilipinas. Kaya nga abobuan ang muna ang mga plans, okay man na siya, no? Kay damo ko options. Pero galing bilang ikaw ang pinakamataas na posisyon, ikaw na yung magpili da kung di na yung gusto mo. Yes, that's right, no? So, amo na, dapat, no, kita ya Bombo Andrew, nagataglan ta input sa aton yung mga kauturan, kaya nakadepende gid ni sa ila sa gihapon. We are, amo kita ni katutok, like, for example, diri sa Bombo Radio, no, kita ga-report, ginapakilala ta, amo ni mga presidential candidates. We have this forum, no, nga mamati ta, matanaw ta sa FB Live sang Bombo, kay isa ni ka pa maagi nga magkilatis mo gid na sila ya, Bombo Andrew. The way they answer questions, no? The way magambal sila, ginapakilala man drang ilang qualification, ang ilang mga hinimuan, no? So dira naton makitaan kung sino ang deserving sa ila, no? So that is why, again, gina-remind namon kamo, no? Kita nyo na subong sa video, gina-play nato ng mga presidential candidates, no? Some of the presidential candidates. So gina-remind namon kamo on February 4, mark your calendar, that is Friday, Bombo Andrew. Yes. No? So sa sining forum nga pati gayunon, no? Bantayan ninyo sa Facebook Live sang Bombo Radio kag Star FM stations, no? Bombo Andrew. Yes, correct, Bomboan, no? So muna siya. Kay sakto gid na mention Bomboan ti ang munidaan nga presidential forum, no, kung panata sa bayan, ti dire mo ginadi makilates ang imo nga gusto nga presidente, no? Dire mo na di may ara na di Bomboan tendency nga si amo ni do maayot tong sabat, do may mga mapabilib ba lang nga mga listeners. Okay, bye pamatian ta gid kung ano ni ang abilidad sang isa ni ka gusto magapapili, no? Sa tang nagahilapit ni ang election, national and local elections. Bomboan, tido ka sadya pag diri sa lokal man, no? Do linong ang lokal di Bomboan. Amo gani man ti ni sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no? So amo ni gani subong maski diri sa aton sa local linoman pero kisagat kinayadahay man nakadepende ni sa mga pumuluyo nato, no? Kung paano man. So well siya sa sining forum, no, sa aton diri sa Bombo, we're very happy, no? 9 a.m. ha, sa bantayan ta. Alas 9 ang takna sa aga. No? Do damo gini Bomboan nang gabantay mo. Damo gani ka request nga ma-debate, no? Face to face debate. Oo, face to face. Oo, ti iniya bantayan ta gid ni kay worth it gid niya. Yes. No? Worth it gid ni sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Makilatis no gid niya ang inyo sa mga kandidato. We're very happy nga kita ya sa Bombo Radio Philippines natagan gid jabla sang chance ara si Bombo Elmer Acol, no? Isa Bombo Andrew sa mga panelist, no? Sa siniiya nga sa siniiya nga forum, no, sang 2022 KBP Presidential Candidates Forum. Okay, sige, no? So good luck
sa aton yung mga kandidato. Salamat Ti niya. subong yan normal na susperting habuyan na Bongbong Andros sang kakamping Wow. kag sang mga bibi. Wow, grabe, no? Supporters, no? Yes. Sila gidig duwaga pa-indis-indis yung isaya ang mga presidential balls duway mo lang na sila. na. Pero ang mga supporters sumatsyag mo Do sila pa yabang do sila pa mapinatsaday sa social media. Parte pang mga trolls, no? Correct. Relax lang ta. Sa mga supporters, why niya problema kung sinong ginasuportahan Moged. mo. Why imo na iya diretso. Kung if you feel like siya gid ni ang deserving kung si Vice President Leni Robredo or si Oh. Bongbong Marcos man ang deserving, okay na iya. No, kay imo na iyang pagpati, pero hindi lang tayo mag-create bla sang ano na bala hinablang do pamatsyag mo yaw-yawon mo gid tong isa, no, matrol ka da kun ano dra para lang mapakita ang imo sa niya suporta. Correct. Lain naman na. Muna ka na bali labong buwan na mo ni kuno nga season na may pinakadamo nga na unfriend because of lain nga political views. Yes, no, kabalo ka mayara sang ano ni gani pagtawag mo Andrew, may mga relasyon nga na wasak. Tungod ang girlfriend lain. Oo. Tapos ang boyfriend lain Lain man, man. tinaginawais lang duha. Lain man ang pananawan sa kanay sa ating goodbye for how many years? Goodbye. Di amakon mo, padala mong imo nga buot tungod lang ang key, ang liabi sina Oo. Bongbong Andrew, respect. Correct yun. Respeto. Kung ang miga mo, abyan mo, best friend mo, lain ang iyaya gusto, kaya mo nang iya pagpati, pwede ka mo ka-discuss, no? Oo. Pwede mo hambalon nga, tinga amo nang imo, kay amo ni ho, amo ni, kung hindi ka mo magsantuanay, kaya panindugan gid siya, at respect. Oo. Dibla? Nga mga aking kayo dyaw. Correct eh. Damo ginablabong mo ay may mga nagkakabasahan man kita bala sa Oo. Facebook nga. Ay, ginag-friend ko ni amo ni kay lain ang iyang Oo. presidente, lain ang iyang alkalde, no. Kaya nag-aabot mga political views bala. Yes. Oo. Kaya nag-aabot sa punto, Bongbong Andrew, nga nagka-offend ang isa. Kaya ti amo na gid ang iya yung mga pagpati, Gani. susperting iya nga pakigbato. Dati. So, respect, respeto ha. Kaya after this, after sa election, Why ang na? ining mga presidential balls sa mga kandidato niya, ti okay naman ang okay. naslaya. Oo, Bongbong Ti kamuya kung magkalaguba ang pag-abyanay nyo, kag magkalaguba ang relasyon nyo, ti kundi, di bla? Correct eh. Kamon perde. Kamong gid buwan ti waay man na yan sa mga presidential balls. Waay Yung na may nila. kwarta na sila yang okay lang na hindi ka magdawag. May ano mo ko gyapon. Makapadayon mo Makapadayon gyapon. ko gyapon. Damo pa chance. Yes. So in short, no, you have to respect. Yes, Respect, tama na. respetuha. Kay amo na iya ang iya yang pagpati, Correct. respetuhon mo, Oo. no, sa aton iyang mga kabombo. Yes, correct. no? Mo ang balbla nila nga ang akon yung political views wala na nagabase sa kolor. Oo. No, kung sino man dabing nga kolor, kung ano daw mga tinabo mo may pula, may pink, Oo, may pula, may pink, green, may blue, may may blue. green. Oo. Tanan nga kolor. Oh, pero Ara- galing. Ang pamakot, sinong rainbow yan? Sinong rainbow? Tanan nga color. Hindi pwede mag-rainbow. So, dapat may specific kagid nga Nan, color. amo na da. Oo. So, amo na, no, sa aton yung mga kabombo. No? So, ano na, kilalahon tanay. Ang dugang ang aton yung mga kandidato, pinagi again sa pagpamati ninyo, sining presidential debate, sining forum, nga pati gayunon, no? Sa Friday, mark your Yes. calendar, ibutang nyo, pwede makapa-alarm alas 9 sa aga, no? Oh. Live sa Bombo Radyo. Yes. Okay? Matanaw Sige. sa Facebook. Alright, sige, sa aton yung mga kabombo, mga pause kita for a while. Pagbalik sa aton yung palatuntunan, suguran ta na mga interviews naton diri sa aton yung mga bisita, diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Stand by! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay
mula sa One News, Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company at Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panata sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay atin. Ang bukas ay Kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News, Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company at Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao.
Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panata sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease
ukon periodontal diseases santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang idea. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansin Dolsorilia. No? So Bombo Andrew, padayon sa ato niya nga mga tupiko diri sa ato niya palatuntunan sa Good Morning Philippines. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Bombo Andrew? Yes, Bombo Ano. So subong aga aton man i-welcome ang atong nga bisita, no? Tikay na to aton to nga gin-introduce bala ang isa sa inspiring istorya, no? Kay from ano ni Bomboan, isa pala siya ka estudyante before, no? Nibuligan siya Bomboan nga mangin scholar sang pila ka mga kapulisan do naga kinamot-amutan ni nila Bomboan para maka-eskwela ang ining subong Philippine Coast Guard personnel na siya, but subong ato man ni makupod subong aga ang hepe, no? Sang before Bomboan 2014 to 2016 nangin hepe ni siya sang Hinubaan. And then nangin hepe siya sa Calatrava, and then subong sa Kawayan na subong na-assign, no? Subong Bomboan na rin sa piyang linya atong mga kaupod si Sir Police Major, no? Roberto Indiape Bomboan, isa ni siya sa May Bulawan noon mga tigipusoon, no? Nga nagbulig sa sininga 24 years old na subong Bomboan kag subong ti Philippine Coast Guard personnel na Bomboan. So rin sa piyang linya, no? Nga atong bisita si Police Major Roberto Indiape. Sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bomboan and Bombo Andrew, sir. Good morning. Good morning sa inyo, Bomboan, kag Bombo Franz, kag sa tanan niya pagpalamati kag tumlandaw sang Good Morning Philippines. Yes sir, maayong aga gid Police Major Roberto Indiape, no? Again, ang Chief of Police sang Calatrava Municipal Police Station, no? So or sang Kawayan Municipal Police Station. Okay, sige, no? So, sa kay Sir Indiape, Bombo Andrew, no? So, una best, how's the feeling ang tao or ang isa ka persona, isa ka bata nga inyo ginbuligan nangin successful kag nangin miyembro na subong sang Philippine Coast Guard, Major Indiape, sir? Nalipay kami, ma'am, no? Nalipay kami sa nalabot
considering nga may established na siyang trabaho kag siyempre may sweldo. Hindi lang ako kundi kabilugan nga membro sang PNP sang hinubaan na mo nagbulig-bulig man sa iya pag eskwela sa una. So nalipay kami sa iyang nalabot, nakuha iyang handom. Okay. Sir, pwede mo kami ma-istoryahan paano ni nagsugod and paano nag-abot sa punto nga ginbuligan nyo ni siya? Ano ang pinakarason? Una bes, ang na-assign ko sa hinubaan 2014 to 2016. Ining bata, nagakadto-kadto bisita sa iya amay na ang detainee before. Kag nakita naman ang sitwasyon nga preso, wala man preso. Yes. Nakita naman ang sitwasyon nila nga kapigado. Pag siyempre ang tatay ito, biktima man lang ito sang circumstansya. Malayang ginayo ko ng bata, kagin pamangkot ko na ga-eskwela siya. Ang balya, ga-eskwela siya, high school pa lang. Nang sa ako na gusto niya padayon sa college, buligan sa namon para makakuha sa isang kurso. So, ginastorya ko na nga ako mga kapulisan, so willing sila nagbulig sila nang para matagaan sang suporta ining estudyante nga nagabulig-bulig dira sa station. Okay. Okay. So sir, sa aton yung mga kabombo, so meaning ang iya nga tatay ni, ang iya nga amay, isa ka inmate, isa ka preso dira. Before. Yes, ma'am. Oo. Oh, all right. So ang ini nga bata, pilang edad niya sini sir, sang nagkakanto-kanto siya sa inyo sa ano na sir, sa Kawayan na, sa Kawayan? Hinubaan. Hinubaan. Okay. So, way back, ano sir, no? 2014, 2015? 2014 to 2016. Oh, all right. So, so dito, anong nakita nyo sa bata? Sir, gaayo siya sa inyo nga pa-eskwelahon? Anong plastada? Nakita naman sa iya, ma'am, ang pagka, mapisan, porsigido magubra kag gusto gid niya makabulig sa ginikanan niya, no? Gambal sa kanya makagraduate sa high school, ma-army na lang siya. But gintagaan mo sa option na kung mag-eskwela ka college, damo ka pa sang pwede masudlan, damo ka sang pwede masudlan na trabaho. That's why na gininganyo sa namon kag nagsugot sa sa kinabulig namon at eskwela sa namon. Okay. So, ano sir? Ano ni siya sir? Bali, ikaw ni mismo sir ang nag-initiate sang help with the help man. May mga upod ka man nga buligan sir? I mean, mga upod ka nga nagbulig sa iya? Yes, ginangganyo ko na ako ng mga kapulisan nga buligan ng bata para makaskwela. So, tanan willing nagbulig, nagambag-ambag, amot-amot kung may kinalano ng bata para sa iya nga pag-eskwela. Okay, sige. Before sa imo sir, ari na ang imo nga scholar, Bombo Andrew? Yes, Bombo, actually, ari na ang ginbuligan nila ni Sir, no? Si Sir Ricky Magbano. Actually, Bombo, nagabiyahe ni siya. Kaya nagambal siya nga na-distinct siya sa Cebu, no? So, Sir Ricky, good morning. Welcome din sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Ann and Bombo Andrew, sir. Sir Ricky, sir, good morning. Okay. Good morning, sir. Okay, sir. Good morning. Matiyan ng tingog, sir. Kaya biyahe ko, sir. Hi. Sige, sir. Okay lang yan. May ano ka na, sir? May headphones ka da nga pwede mo magamit, subong? Sige. Pero sir, okay na mamon audio sa imo. Mabatian mo kami. Sir Ricky? Okay, sige. Samtang ga-establish sa Bombo Andrew, kay Sir Ricky. Balikan natin si Sir Indiape. Sige, no? Okay, so balikan natin ang istorya sini, no?
And during that time, 2014 and 2015, pila ning edad ni Sir Ricky, ining scholar ninyo, I think sir? subong boboan ti 24 ni sa mo. 24. Subong. So, mga more or less, mga 15 years old siya at that time? Or ano man? 20? 18? 18? Sir Injape? 15 years old. Oh, wow. Okay. So, during that time, ano siya, sir? Nakagraduate na siya high school? High school na siya, ma'am. High school. Manag-graduate sa high school. Okay. So, ano ni sir? I mean, iklaroon ko liwat, sir. Ang ining pagbulig nyo sa iyaya, imo niya personal. Yes, muna personal sa mga kapulisan. You're doing this, sir, because gina-encourage ka mo or ano nga plastada? Gina-encourage niya mag-eskwela. Oo. I mean bala, sir, ginahimo mo ni siya tungod gina-encourage ka mo abi sang PNP or balituga lang ni sa kaluoy mo sa iya? Looy, ma'am. Ahay. Okay. Ang iya amay, nga man anong natabo sa iya amay na preso tungod hambal mo gani, sir, biktima sang circumstansya? Yes. Alright. Walang sitwasyon, wala mga kung hindi ka magbato or magpangapin siya mo kagulingon, ikaw mapatay. So, better na lang nga magbato ka para mabuhi ka. Doon man ablang sitwasyon. Oo. So, what happened sa iyang amay after, na preso siya gihapon or what? Ano tabo, sir? Ito naman to na nasa ito yung kaso. Ano ni sir? Itong kaso, nasa ito lamang ang kaso, na-dismiss naman itong kaso, naging empleyado dito sa Banwa. Okay, sige. Bombo Harold, audio kita kay sa ato ni isa ka guest and then putangan ta lang ka para mas mabatian niya. Okay, para mabutang niya sa iya nga dulunggan, no? Kay sa aton yung mga kabombo, ining mga bisita naton, no? Ginapakita lang ni naton si Sir Major Roberto Indiapi Jr. Bombo Andrew, Yes. no? Mayara sang bulawanon lang nga tagipusoon nga Correct. naluoy siya sa bata sang inmate, no? Out of kaluoy sa iya nga personal nga initiative, no? Ginbuligan niya kag ginpa-eskwela, no? Correct. So, ano nga course niya ni gani, Sir Injape? Major, anong course ni isang ginbuligan naton, sir? Agriculture. Agriculture. So, ano sir, bale, during that time, sang nagabisita siya sa iya nga amay, gin-approach siya kamo nga pa-eskwelahon ninyo siya? Kami nag-approach siya, ma'am. Bali, ikaw gid, sir. Ikaw gid. Oh, yes. Ginabalansa namon nga para mabuligan ka namon, dire ka tinir sa station, dire ka magbulig-bulig gadi. Tagaan ka namon allowance. Kung ano mga kinalanon mo, tagaan ka namon para makabulig ka sa bisan paano makabulig ka sa ginikanan mo. Okay. So, man ako na on weekend, magpuli na siya. Isa ka padala kami buga siya para may dalon sa sila nga balay. Okay. Bali, anong ginahimo? Yes, sir. Weekdays, ara siya sa inyo sa police station? Bali, Monday to Friday, dala na sa station, ma'am. Gapang limpyo, bulig da luto, nendahan, limpyo sa station. Okay. Bombo Andrew. Sige, no? So, try natin si Sir Ricky. Sir Ricky, okay na, sir? Mabatian mo kami, sir? Okay. So, sir, basta naka-mute ka, sir? Kindly, ano lang siya, i-audio talang siya para hindi siya Bombo Harold bala, magsay kahulag, audio, and then para mabatian niya ta, para klaro. Sige, okay? sige, no? Sige. So, Bombo Andy. Kay ini siya, on the way ni siya, ang ato niya bisita, he is on his way to Cebu. Kay dito siya nakadestino. Okay, picture Sige. Bombo Andrew. Okay, Sige, no? picture Bombo Harold. Okay, sige. Sige, Bombo Andrew, go ahead. Yes, Sir Indiape, no? But as of now,
subong ang pagdulong nyo siya sa eskwelahan. Sir, paano ni Sir planuhan nyo, no? Paano nyo, no? May makakakilala ka mo ba lang na-inspired man because bisagin buhat mo, sir, nga masiling naton bingan do nag-provide man sang ilaning bulig para man sa kay Sir Nonoy, Sir Indiape. Paagi man si mo, sir. Naginain mo signal, sir, hindi ko mayo Okay. Sige, no? So, doon nag-ano, Sir Indiape, no? Sige, sir, no? Basic pa lang, sir, may headphones ka, sir, kung earphones nila, no, nga pwede na ito magamit. Sige, no? Pero kay Sir Nunoy, anay, Bobo Harold, sige, be, ano to na lang siya? Kata na lang siya, no? Proceed na lang siya sa other nga connection or communication line. Sige, samtang nga si Sir Indiape, as is na lagi kita kay Sir Indiape Bomboan, no? Yes. Sige. So, amo na, ang istorya sa ni Bombo Andrew, no? Sa ato ni mga kauturan, mga kabombo. Ang bagali ni Sir, ang ginimo nila, ginapabulig-bulig, ining bata, ining sa inmate niya, no? And then, weekdays, tapos, kung weekend puli sa ilang balay, ginahatagan niya sang allowance, no? Amo ni siya. So, ano ni Sir, bali for pila ka years man, sir, hasta nga nakagraduate ining sinunoy ining inyong scholar. Pila ka days, sir? Pila ka years? Hasta nga nakagraduate ang imong scholar, sir Indiape? Sa mga 2016, ma'am, na-relieve na ko. So, endorse ko lang na, ma'am, sa next na mga hepe. Ang mga succeeding chief of police nga nagbulos ako, nang man nagbulig naman, tagang padayon nga bulig sa inubaan na personnel. Okay. So, continue nila, sir? Yes, ma'am, yes. Kanami man, no. Sir, ano ni siya? First mo ni siya nga ginbuligan, ini nga scholar, si Ricky Magbanwa, or may prior sini, may mga previous ka man nga mga nabuligan? May ara, ma'am, but eventually nagbisyo bala, wala nagtapos sa pag-eskwela. Mas ginpili nila nga hindi magpadayon sa pag-eskwela, kundi happy go lucky lang bala. Okay. So, ano ni, pero iniya, proud kasi niya because nga nagtapos gid siya. Amo ning first nga nakatapos gid siya sa iya nga pag-eskwela. Yes, ma'am, yes. Okay. So, ano man, grabing dedikasyon sang sini nga bata, sir, you know, Sir Indiape? Yes, ma'am, makita naman gid ang iya nga kapisan kag dedikado man sa pag-eskwela kay dako man ang handom mo. Ang iya gid nga handom gid nga makabulig sa iya nga ginikanan kag mga utod. Okay. So, okay, sige. So, ibaloon tama ng istorya ni Ricky Magbanwa, Bombo Andrew. Sige, Sir Ricky, good morning. Good morning. Okay, Sir Ricky, welcome din sa Bombo Liwat, no? Kopon mo si Bombo An and Bombo Andrew. Sir Ricky, as na-mention to ni Sir Indiape, gin-share yung man, no, kung ano ang history. But Sir Ricky, on your part, pwede mo man ma-share sa amon, paano ini, kamusta ang imong feelings subong, no? Because may pila ka mga individual ang nagbulig sa imo, Sir Ricky. Hello, sir? Oo. So, paano, sir, ang istorya gid, sir, no? Paano gid nagsugod wala ang bulig kagin padangat sa imo nila ni Sir Indiape sa pila pagid ka mga individual, Sir Ricky, para antes ka naka-graduate sa pag-eskwela, sir? Good morning, sir, na pagsatangan. Good morning, man, sa tanang nga nagapamati. Kay Sir Indiape, good morning. Share ko lang gali kung paano ko nakasulod sa bilang isa ka working student sa Inuban Police Station. Una-una, that time, yung papa ko na-priso, may kaso. In that time, si Sir Indiape ang ibi sa Inuban Police Station. In one time, nagkadto ko sa police station, kaya ako gadulong pagkaon sa akong papa. Don't know kung anong nakita niya sila sa akong nga part na baga doon. Namin ang napag-approach niya sa akong, ginabala na kong umiskwila. Kung gusto ko umiskwila, mangkot yung umiskwila ko or wala, bala ko umiskwila ko.
high school, graduating. Then, nag-rasta ako kung gusto ko mag-eskwela college. Para ko, hindi ko nasubong, hindi ko dahil eskwela kay tungod kay sa akong sitwasyon nga ako nagyan. Tungod kaya ako namay, alapas sa solusyon kisuan. Kaya mo itong ano ko budlay, mga kaya tungod kaya ako ang subang samon ng mga usod. Kaya ako bilang maningwa para masabog ko akong mga ginsanan. Then, that time, sa kabal ni sir, gusto mo, direct ka mo sa station, para umimos-imos ka din, magbulig, matagaan ka alawan, para makabulig mo kami sa imos mga kinanglanon. Oo. Samtang wala pa ko ka-decide ng eskwela ko. Then, yun, that time, na yun, muna to, dito na ako nag-stay sa stasyon, tapos kada puli ko, kada Monday to Friday akong duty dito, kapang limpyo, dyan, kung gaspinggan, luto, tikang, anong subo nila sa akon, ito man, then, Sabado, Domingo, kapuli ko sa balay, may weekend, kapuli ko na sir, para pamilya ko, tapos napadala niya ko muna, bugas, sudan, kwarta, tidak ko midang kalipay nga tungkol sa iya, dako mo nabulig dito sa akon, sa mo ng pamilya kan sa akon. Okay. But Sir Ricky, no? Sir, kamusta ang imo nga nanay, imo nga iloya, sir? Si mama ko, okay naman sa kong pero laman mo para sa balay, then mga gagmay, ilagi na sagot na bantayan. Subong, kaya ako naman may obrate, kinanglan ko mabulig sa ilate, gatagi ko sila sa mga allowance na, budlay sang natawag ng piga doon. Oo. Okay. Sige, but Sir Ricky, ano gid sir ang reason behind no sa pagkapriso sa imong amay, Sir Ricky? Ano, sir? Ano ang rason nga si Papa mo binapriso? Sa mo tong ation, sir, samtang gay eskwela ka pa? May mga personal problem sa Papa kasi nga wala ko intindihan, pero nasolba naman sa kay pamilya ko naman. So, topic lang man. Kadugo lang man, daw nasulihan lang, may mga gabay lang ang mga bad. Oo. Okay. But Sir Ricky, sa amo to nga tiyempo, no? Anong trabaho gid gani ni Papa mo at siya na preso? Ang trabaho ni Papa ko sa na preso, sa Talamnan, ano, sir? Farmers. Nagapanguma. Nagapanguma. Okay. Anong trabaho ni Mama mo yan, sir? Samtang sa amo to nga time? Sa time, ang trabaho ni Mama ko sa gabulig sa kung tawag na ng may ani, ang tawag na, pangagag, pamuko ba? Oo. Pila ka mo ka magulutod, gani sa Ricky? Bali, subong, ano mo kami umutod. That time, 4 lang kami. 4? Okay. Oo. Saan mo itong tayo pagka-prisos ni Papa mo? Ano ka? High school? 3rd year? High school. Graduating high school. Graduating high school si sir. Okay. But sir, pagka-prisos ang amay mo, si Papa nyo lagi mandaan ang nasaligan no, para sa pamilya. Pero ano sir ang nabatsagan mo during the time sa pagka-prisos ang amay mo? So nabatsagan ko simple problema. Oo. Sakit nabatsagan nga kung isa mo ka ginikanan, dala sa sulod ng visual. Siyempre, kasubo man nga hindi mo sa maupod, kasubo ko makita ko nga aransada sa mga sitwasyon. Pero, wala kami dulas ng paglaom sa pagpangamuyo sa Ginoo para masulba ng iyang problema. Correct. I think nga may mga tao man naging gamit ng Ginoo para may makabulig mo sa amon sa mga kapigado, sa yung mga personal problems, mga problems sa mga ginikanan. That's why nga dako ako magpapasalamat sa mga tao bulig sa kay Sir Injape. Hindi lang, i-mention ko na lang sir, dito sir, kung yung pagkita ng mga tao ni bulig sa akin sir. Oo. That, mismo na, no, gusto ko mapasalamatan ang, hindi lang sa kay Sir Injape, siya lang pasalamatan ko, kaya kadaan po sa tao na bulig, pero si Sir Injape kitang puno ng bulig sa akin, kagamuman ang ginikanan ko, natagin sa akin siyang dubagawis sa mga pakabakod. Then, after na Sir Injape na-relieve sa sinubahan, ito mga ko sa iya, sir, mapadayon sa kaya ng bilang balyo sa akon, padayon ka, kahit tungkol ka ng mabulos kay Hepe, i-endorse lang ko, i-endorse niya lang ko daw. Yung ito nga, ang nabulos kay Hepe, si Sir Gonzaga, then i-endorse na Sir Injape kay Sir Gonzaga,
Then ginbatog man ko sa gamon niya. Kasi mayo man ni bata, sige piskilaon sa nga naging close ko man sila Gonzaga, gipiskila ako, sa support man sa akon. Paano makakanon kung ginatag man sa Gonzaga, wala anong mga pangayon siya, matag yaman. Then after ni Sir Gonzaga, si Sir Nasyon, una nga dako maupuntamat ka si Nasyon, sang siya pa tayo mga hipis sinabahan kay tungod sang iya mga kaayo, kakabuot, kagkapi, binuligon na pasya tao man, wala iko sa mamba sila tanan, paliyo lang isa tanan halin sa kay Sir Injape, kay Sir Gonzaga, kay Sir Nasyon, Subong, ang last nga naguyad sa akon, ang nakasulod ko sa Coast Guard, si Sir Bataday, ang hipis ang Nibal Station Subong. Muna nga, dako kailang magpasamat sa ila tanan, sa ilang mabulawaan ng tagipuson, sila gigamit sa Ginoo para sa akon. Okay. So, sige, no? So, Sir Ricky, ask ko lang, naga-loudspeak ka, wala man? Sir? Okay, sige, no? Balikan tabong-buan si Sir Indiape, no? Sir Indiape, Sir, good morning. Yes, sir. Sir, no, so abot to si Ricky, no, ang iya nga ginsaysay, hanungod man sa inyo nga pagbulig sa iya. But Sir Indiape, subong paano anong mga influence yun, no, nga gin-share man, no, nga amo ni subong si Sir Ricky, no, nga isa na subong may ka successful man bi kag isa na ka uniform person nila Sir Indiape. Bali sa part naman sir, nalipay kami. Wala iya kami na ginpaslaw, kag siyempre wala man siya naman ginpaslaw, kag nalipay kami kay sa iya nga nalabot, no? Kag siyempre sa ibanda nga kabataan or pamatanon nga may kaangay nga kabudlayan, hindi lang paminsar, kundi hindi magpaminsar sa kabudlay, kundi positibo ang pagtanaw sa pagpangabuhi. Kaya ang tanan na may kasulbaran kag kung eskwela ka lang, panganguyo, kag obra sa insakto, matuman mo ginay mo ando. Okay. Pero Sir Indiape, isubong ng ang mga nakapalibot dira, no? So ano ang reaction nila kay dako ginang progress ni Ricky Magbanwa? Especially sa imo dira, sir, no? Syempre as a personal man on your part, sir, kag pila pag ito ka mga individual nga nagbulig man sa iya, nang ano ang mga reaksyon dira nila, sir, kay subong di duway ginin-expectar, no, nga nagmembro siya sa Philippine Coast Guard. Lipay kami sir, bangod nga positibo man ang feedback sa amon nga nahimo. Pag actually wala man na namon sir nga that time nga gabulig kami siya, wala man na namon ginawaragwag or ginapabalog sa kabilugan nga. Correct, sir. Gabulig kami sa bata. Kung ano lang makaya namon nga mabulig, why na kami gagahod pa or istorya pa sa palibot. Kami na lang. So correct, sir. wala na yan nagkuhan. Wala balaya sila nga ginpabalo namon or nawaragwag sa kadamaan nga gabulig kami siya. Correct. Oo. Okay. So subong Sir Indiape nang paano ni sir sinugin ang nagano sa iya, no? Decision niya own decision niya ni nga mangin PCG personnel siya, sir? Una, gusto niya nga mag-aral siya, but hindi gusto niya nga nanay. But considering dako ang oportunidad nga makasulod sa dayon sa Coast Guard, so gingrab yung opportunity makatigayon sa sulod kay madamo man sa nagabulig nga makapatigayon sulod siya kay mas recruitmento nagligad, so man ang gingrab yung opportunity kag naging madalagon sa nga nakasulod sa Philippine Coast Guard. Okay. Well, that's mabala magid mong buan to nga delikado bala, no? Makita taman sa ano ni Sir Magbanwa, no, ni Ricky Magbanwa nga amon abi buan ang iyabing sa una grabing struggle kay because ng ilang padre di pamilya bumuan na priso, no? Kaga kung ano pa blang source gid sang ilang pinanglanon dito na untat. So Sir Indiape, para sa imo lang gid sir, no, damo gid man nagambal sir nga syempre one of the ano ka man ano kagid do kadamo gid sir may nabuligan, pero sir para subog di ara kada subog sa kawayan, so you're planning pagid sir nga
nga may buligan, Sir Indiape. Way labot sa as a law enforcer, ara ka man sir mismo ang imo balang balatyagon, ara man mismo sa sa community sir nga magbulig man, Sir Indiape. Yes sir, kung kung may mga tao or nagapangayo sa bulig, kanilang sang bulig nga masarangan naman naton, tingawaan gina naton nga mabuligan, especially ng mga gusto bala ma-eskwela, basta makita nato ng ilang mapisa mo sila kag matutom sila pa eskwela, pwede gina nato ng buligan. Damo sang pwede nga magbulig ng mga tao sa ila. Okay, sige. So, sa sini sir, anong mensahe mo, Sir Indiape, sa kay sa imo scholar, si Ricky Magbanwa, anong gusto mo ipalabot nga mensahe sa iya kay grabe no, dream come true gid ni kay ti amakon mo pigado sa pangabuhi tapos nagmiyembro na subong sa Philippine Coast Guard, and kami we're very happy nga balang at least kamo sa imo sir sa initiative mo katapo ka sang PNP tapos bata siya sang isa ka inmate, ginbuligan yung gid siya bala, Sir Indiape. Anong gusto mo mensahe sa iya? Sang suliton ko lang liwat ang ginambal ko sa iya, nagligad sang nagbisita di sa ako nagligad nga adlaw. So ang ambal ko lang ara ka na sa serbisyo, mag-ubra lang sa Mayo. Hindi magbag-o. Pag mag-serbisyo sa insakto ka mag-ubra sa Mayo, ang tao gina sa imo, dumdom sang imong maayo nga inimuan. So ang bago siya maghalong na permiso pag-ubra, mag-ubra sa insakto. Ang tag sa Abi Bombo Andrew ka inmate, Sir Major Indiape, sir, hindi man niabot ang balon niya, na priso ka, may sala ka gid no. I mean, kukis may biktima sang circumstansya kag masubo pa dira, may mga kabataan kang mabilin, may pamilya kang mabilin, may mga inmate gid nga mga kaangay sina ang mga istorya sa kabuhi, sir, no? Major Indiape, sir. Yes, ma'am, yes. Sakto gid na, ma'am. So, anong gusto mo, sir, mensahe sa mga pamatanon, sa mga kabataan, especially kung ang ila yung ginikanan, ila amay o ila iloy, maagyan ang pariho ni sa kay Sir Ricky Magbanwa, Major Indiape, sir? Gorong ma-share ko lang na sila, ma'am, na ang kapigadoon hindi ginarason or upang para matuman mo imong handom. As long nga nag-ubra ka, nag-eskwela, maayo ka lang sa mga tao sa palibot, kay ang damo gina magbulig sa imo, may damo sang buluanon nga tagipusoon nga ara lang sa palibot, nagaulat lang makita nila ang dapat nga buligan. So sa tanan nga pamatanon, hindi gin makadula sa paglaom. Basta nag-ubra ka sa maayo kag nag-eskwela, dako ang tsansa nga matuman mo pag malabot mo imong handom. Okay. So, Bombo Andrew, no? Si Ricky Magbanwa, pakadton siya subong sa Cebu. Yes. No, sa aton nga mga kauturan kay sa iya assignment. Yes, Bombo, ano? Related ni siya assignment, no, sa Philippine Coast Guard. So ay nakita congratulations gid sa iya, no? And sa kay Police Major Roberto Indiape, sir, gasaludar kami sa imo kag yes, thank you so much, sir, for your time. Ginhatag mo sa amon diri sa Bombo Radio. Padayon lang, sir, yes, ma'am, ako nagapasalamat man sa tanan nga miyembro sang kapulisan sa Inubaan before nga naging kaupod ko kag sa succeeding nga mga pulis nga nagbulos akon nga wala di sila nagpandua-dua nga magbulig man sa kay Nonoy. So dako man ang papel nila, no, nga napadayon ka nabuligan sa Nonoy kag natapos yung eskwela ka nakasulod na sa serbisyo. So sa ila tanan sa Pinubaan sa tanan nga nagbulig, madamo gid nga salamat.
Okay. Sige. Sir Indiape, thank you again, no? Yes. God bless, sir. Padayon lang. Alright. Sige. So there you have it, mga kabiyanan. Si Police Major Roberto Indiapi Jr., ang Chief of Police ng Kawayan Municipal Police Station. He was assigned previously sa Hinubaan kag dito niya ginbuligan ining bata nga si Ricky Magbanwa o kon si alias Nonoy. Ang iya nga amay, isa ka inmate, grabe Bombo Andro, sa Kaluoy, out of Kaluoy, no? Tigin gamit ni nga instrumento sang Ginoo Bombo Andro. Si Sir Indiape. Ngayon na balang natandog iya balatsagon siya gid mismo ang nag-approach kay Nonoy, kay Ricky Magbanwa nga buligan niya. And sa kapigaduhon, no, ini nga bata, may handom sa pangabuhi, no? Dibla Bombo Andro? Correct. May handom sa pangabuhi. Imagine, ang iya kurso, agriculture. Kaya Bomboan, ang iya nga ginikanan, gawbara sa bukid. Bukid. Panguma bala. Yes. Pero, nangin miyembro na siya subong sang Philippine Coast Guard. Grabe, no? So, amo na iya. Amo na bilang ginambal kung may dedikasyon ka sa pangabuhi. Wala man imposible ang tanan, no? So, karon miyembro na siya sang Philippine Coast Guard. Yes, isa ka uniform personnel. Yes, and the opportunity, mayo man ang iya amay. Nakagwa na subong. No, yes, no. Okay na gid ya. So, congratulations. Kita ya naga-comment kita especially kay Sir Indiape, no, nga may mga bulawanon nga tagipusoon kay sila ya ara sila da, no, may mga inmate, may bayluan na nila kung anong istorya sa mga inmate. Correct. So, hindi man tanan, no, nga mapreso ka may sala kagid. Kasi sa iban, biktima lang sang sirkumstansya nga ginatawag. Anyway, Bombo Andrew, mapause kita for a while. Pagbalik naton, Bombo Andrew. Yes, Bomboan, no? So, ato ni makaupod to ang mga grupo sang mga members ng LGBTQ plus society. Sining aga, Bomboan, no? Ay pagapatpat Manila, kag ipag-share man sila, Bomboan, ang ilan yung mga advocacies, no? Especially sa area sang Isabela, sa may Chicks area ban, Bomboan, no? So, kilala akong tanis karon na. Kaupod sang ilan mga membro, kag pila ni ka mga lideres o kanilang mga presidente, Bomboan. Okay, sige. Sa aton lang, nga pagpanumbalik. Stand by! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
na kailangan marinig ang boses ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay atin. Ang bukas ay Kailangan atin. natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on Sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan, malapit na kayong magsama-sama sa kulong. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News, Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company at Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panatas sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
may pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Time check, 46 minutos na nakaligat sa taknang alas 9 ang agang mga kabombo. Welcome back to this sa tawang palatutunan ng Good Morning Philippines. So this time padulungan na naton nga mga bisita, no, ang grupo man sang ginatawag nga Isabela Gay Association, no, kung mga members na sila sang LGBTQ+ society, no, nga may mga
advocacy man no kung mga possible nga ginhatag man nga bulig sa community. So subong nga aga ato man makaupod ang pilan nila ka mga members, especially kay Sir Jory Calao no ang board of directors, representative kay Sir Alvin Mondia ang presidente, kag kay Sir Anthony Ortega no ang former president. Sige. So ano sila nga piyak nga linya? Sige ato mga bisita. Good morning mga sir. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew and Bombo Ann. Good morning. Morning. Okay, good morning no. So Bombo Andrew. okay, sige. Sir, may I think do may naga-echo dira sa ato no. Ba siguro no, do naga-loudspeak kita kay hindi ano talang sir no, do pa hinayan talang. Sige. Ang subong ako hindi makopod si Sir Alvin Mondia, sir? Yes, sir. And Sir Calao? Jory Calao, sir? I think wala pa sa sir. Okay. Sige, wala siya no. Si Sir Anthony Ortega lang. Yes, sir. Okay, good morning sa inyo, no? Sige. So, before that, sir, no, ang magasugod ko na kay President kay Sir Alvin Mondia. Sir Alvin, no, good morning sa yes, imo dira. Sir, ano ni siya ang AIGA, sir, no, ko ng Isabela Gay Association. Paano niyo ni sir na-establish, no? But before ko ano mag-start sa nga tong proper interview, tagaanta ka mo ni chance nga magatamyaw sa inyo dira mga himata dira, no, kag mga listeners naton subong aga before kita mag-start, sir. Mas mauna ko na kay Sir Alvin. May aga Isabela. Ari kami rin sa live sa may Bombo Radio. Bacolod, sir, no? Yes, sir. Live ta subong si Bombo Bacolod. Ginatamyaw ko gali ang tanan ng mga taga Isabela nga sa maayong adlaw kag happy Sunday sa tanan. Okay, sige next no kay Sir Anthony Ortega, sir. Good morning. Yes, sir. Good morning. Okay, sir, may gusto ko matatamyawon, no? Ng mga himata mo madabing nga nagapamati man subong sa imo, no? Kag sa ato man nga mga listeners before kita mag-start sa atong proper interview. So, good morning sa tanan. Especially sa mga people of Isabela and the member of Isabela Gay Association. Okay, sige, no? Thank you kay Sir Anthony, no? Sige, ma-proceed ko kay Sir Alvin. Sir, as the president of AIGA, subong, no? Sir, paano ni sir na-establish? Paano ni nasugod? Nagsugod ang AIGA, sir? Sir Alvin? Nagsugod ang AIGA during the time ni Kap Lenny Etoriaga. Siya gini nga founder since 2014. Okay. 2014. Kag siya gid ni ang nag-establish sang Isabela Gays Association nga para maging isa kami nga mga gays diri sa Isabela kag mag-unite kag magbinuligay para sa amon man nga tagsa-tagsa ka sa isa kag isa. 7 years na kami nga Isabela Gays Association diri sa Banwa sang Isabela. Okay. So, paano ni sir ang inyo gini nga founder, no? Anong reason why nga na-put up ang ining association? What is the inspiration behind this sini, sir? Na-put up ang ining Isabela Gays Association para mangin isa kami diri nga mga agi diri sa Banwa sang Isabela. Inang wala sang dalom kag wala sang babaw sa amon do pararehos na kami tanan diri sa Banwa sang Isabela. Oo. Okay, but at least sir, no? Sa pagsugod sini, ano gini sir nga year na suguran gani 7 years na 2022 na kita. 2014. 2014. Isabela Gays. Okay, but going strong ang inyong association, no? But Sir Alvin, sa pagsugod sa 2014, may pila gid ang una nga mga members tira ang number sa mga members, sir, before nag-start. More si Sir Anthony lang, sir. Sige, Sir Anthony. Nag-start siya ang Isabela Gay Association sa time ko. So that sometimes we are all not professionals pa, so Okay, mga sir. students pa mostly sa amon. So nag-start kami from 20 to 30 member. Oo. So, that time, ang sang time sina, we are all not professionals pa. So, mga students pa mostly sa amon. So, nag-start kami from 20 to 30 member. 20 to 30. Okay, but going strong ang inyong association, no? Anong reason why nga na-put up ang ining association? What is the inspiration behind this sini, sir?
Hello? Oh, yes sir. O, continue lang. So, last May 25, 2014, nag-decide ang amon nga founder nga si Lenny Schultz right now ara sa Germany. Okay. To elect set of officers para mag-lead sang amon nga association. So, I was appointed as a president. Oh. So last October kami nag-re-elect for the new set of officer sa October 2022. 2021 I mean. Oo. Okay. I see, no? But, sige. So, Sir Anthony, no, as of now, kamusta na subong, no? Kay do nagdamo ng inyong numbers dira nga nag-participate man sa sining association, sir. So right now, sir, we are more than 50 members and still counting, but because some of us are 18 and below, so they are considered as the volunteers of the IGAS. So hindi pa siya namon gina-label as member because nga sila underage. So some of them are willing to join with the associations because of our purpose or our good purpose for the community of Isabela. Okay, sige. Thank you, Sir Anthony, no? Ma-proceed ko kay Sir Alvin for the question, no? Kaya na-answer naman to kay ni Sir Anthony ang previous numbers sa mga members nila. Sir Alvin, but as of now, ang inyo ning mga platforms, ano ginigani ang inyo ning mga main purpose in your advocacy, Sir Alvin? Ang hamon nga main nga purpose kag advocacy ta mo Isabela nga tindog kami nga isa lang yan Japon nga mga Isabela Gays Association na kinanglan wala sang hindi kami mag-separate kag ang amon niya main purpose amo makabulig dili sa banwa sa Isabela. Oo. Okay. But subong Sir Alvin, no, may mga ang sa pag-remember nyo lang, sino galing una sa inyo, no? Si Sir Ortega or si Sir Ortega, no? Oo. Okay. Sir Anthony, sir, ano ka nga to gani nag-join o kung nag-participate sa muling association, sir? Sang May 2014 gid sir pag-start. Okay, ang last ko nga sang October lang kami nag-elect sang set sang officer naman. Last year, October. Oh, last year 2021. I see. Okay. But sa muling nga time, no. So Sir Anthony, ano ginang reason why no nga you impart sa muling association, you join, Sir Anthony? So sa that time, sir, I was a student sa Binalbagan sa Camsi, Carlos Hilado Memorial State College. So gin-approach ko ni Madam Lenny to form a group sang gays na diri sa Isabela. It's because wala kami di grupo nga matawagid bala nga malabel sa amon nga amon ni sila group of gays nga willing to help people nang Isabela. So nang doon na namiyan ko sang purpose niya nga not only to help the community but also to develop the skills and talents of the IGAS. So nag-form kami sang patawag ko ang tanan nga mga IGAS kag nag-elect kami sang set of officers. Kay that time ang obra namon is make-up lang, join kami pageant kag biskan diin nga piyesta kami kay syempre kami ang saligan sa mga barangay official to create their programs na para magnami. So amo na nag-start ang tanan, so damo man ang nag-participate that time sang ang year 2014. So right now gadamo nagid nga gadamo. Okay. Sige, Sir Anthony, thank you, Ginos. Also, same question man kay Sir Alvin, Sir Alvin. Sir? Sir, ano gani nga to kaya nag-join sa AIGA?
nag-join di po ya sir 2014. Pero actually sa 2014 wala po din sa Isabela. Oo, ato ko yung sa Manila sir. Tapos ang pagpuli ko na lang amo na nang nag-join na gito ya sa ila. Ay do ka nami manang sang ano sir sang outcome sang Isabela Gays Association nga group. Okay. But sir, ano gid ang reason para sa imo no nga nag-join ka? Nag-join dito sir ang reason ko niya first nang nang nakita ko man bala sir nga makabulig man sa amo, hindi lang sa akon kundi para man sa iban nga mga agi kay kung hindi tungod sa amo ni nga guro ang iban siguro nga mga agi daw hindi gid bala daw matyagan ko sir daw siguro hindi man sa natawag nga gina-discriminate pero do kanubo sa pananawan sa iban bala nga mga agi sir. So amo na that's why nga nag-join ko para lang nang ano man bala ang level sa iban nga agi ko i-lift up man sa Correct. nga malagay itawag nila iban sa iban gina lang una ang ulang sir amo na nga duka kalain para sir amo na nga nag-join ko sa amo na nag-group. Okay, so may mga kanya-kanya kamaguli sir nga mga pananawa no. Pananaw sa because no amo nang rason nga nag-upod ka madara. Pero sige, Sir Alvin subong no, together with Sir Anthony, how's your experience na dara subong sir sa AIGA as it continues man as you have mentioned 7 years man no. Ano ang mga best experiences yo man no? Samtang ara kamo sa amuning association kay do may sa mga photos pa lang daan nga nakita ko sa previous kag sang mga recent yun nga mga photos sir do ka productive gid sa inyo nga group. Sir Alvino, ano ang experience mo nga why no nga naglawi ka gid re? Ang sana experience ko sir nang do ka nami isang pamatyagan bala sir nga makabulig kasi imo isig ko pareho kag inang pag makita mo bala sa mga ginabuligan mo man sir nga do nalipay gid sila kag do nagtaas ang ila pananawan sa amon nga mga Isabela Gays Association. Pag bisan maglakad kami sa dalan mambal ay Isabela Gays Association na sila do kanami pamatian bala sir. Oo. Okay. But sir, para sa imo do nakaka-proud ang AIGA do may kilala naman nga daan sa Banwa sa Isabela? Oo sir, kilala naging sir sa Isabela. Oo, so tinakaka-proud man no? Oo sir. Alami ganito pamatian nga ang Banwa sa Isabela may amo sili nga group kag do na namian man ang mga tao sa amon sir. Okay, well that's nice no. Sige. So same question kay Sir Anthony. Sir Anthony, same question with Sir Alvin man Okay. Sir Anthony, sir. Hey, sir. Okay, sige sir. Let's start. Same question kay Sir Alvin kay ina. Before nag-start kami sa wala pa na form ang AIGA sir so, ang iban sa amon do mga matawag nga do pariwara pa. So for the past 7 years nga ari ko sa president sang AIGAS ang damo na nag-change sa amon tant only nga naga-help kami sa community but also nga change gid ang amon nga personality but I started nga as a student nga wala ko kabalo kung anong path nga ang akon nga gusto i-take but but because of the AIGAS damo na influence nga nga dapat tapuson gid ang pag-eskwela. So why as a president right now I am a teacher and some of the members are pursuing their degree in college right now. It's because nga nakita nila nga nami ang product kung ginauna mo bala ang imo nga gusto nga makabulig ka sa imong pamilya, then that's the time nga mas nami pagid nga nagabulig ka sa community. Correct. That's why nga right as sa subong sir ang AIGA
regardless kung ano ginman na ang mga conflict nga ara sa amon kag kung ano ginman katabo still ay gagi kami Japon. It's because kanami sang purpose namon diri sa community sang Isabela. Okay, well that's nice to hear, no? Namin, sir, no? But sige, as of now, sir, public school teacher ka, sir, no? Elementary? High school, sir. High school. Si Sir Sir Alvin, same man? No sir, ng underboard pa sir. Okay. So teacher man siya gali, no? Manugkuha na sa manugkuha siya board. Okay, sige. By the way, Sir Alvin, pila ka na gani, Sir Alvin? 33 na sir. Si Sir Anthony gani, pila na? 30. 30. Okay, sige, no? So, mabalik ko kay Sir Alvin. Sir Alvin, no? Subong, ano ning inyong mga specific projects gid subong bala, no? Nga do, masili na, tubing nga do dako gid ang impact sa community together with your group or the association as AIGA, sir? Specific project sir, ang nang nagahatagan food giving of food pack muna sa sir, tapos hindi pagigman kami sir sir kay ang lack of financial budget mga muna sir, so ining sir tangka pa pasang pwede naman nga mabulig sa community. Okay. But abo pala na sir ang inyong latest project kid subong inyong mga plans kay ang pagka-recognize inyo tido isa naman ining makabo, no? Pagkilala bala sa inyo. Sir Alvin? Sir. Oo. Okay, sige, no. Thank you, good. No, next kay Sir Anthony, ano gini sir ang mga possible yung pagidbing nga mga projects man? Kag nga paano ka mo na recognize, no? Kay you have received a recognition, no? Do unexpected man siguro para sa inyo, sir? Dang before sir, sang wala pa pandemic, ang AIGA kami sa we have here sa Isabela sang kasalan ng bayan. Okay. So there are almost 200 couple. Ang AIGA ga-offer kami sang free makeup sa ila. Then during the pandemic, sa mubas kay mga kabalo man ang iban sa amon magtahi, nagimo kami face mask, face shields, kaging panagtag namon sa mga frontliners. Sir. Then, so actually sir, wala gid kami a budget nga on hand or nga ginakaptan since nga nagsugod kami sa 2014. Ang na-perform lang na namon sir nga agabuli kami sa community, it's because of those people nga mga private sector. Okay. So wala man kami kami nga naga-solicit sa ila. Sila mismo gabulig sa amon nga kay tungod nga nakita nila nga nami ang amon nga purpose. So sila na mismo ang naga-message sa amon nga ng IGAS, ng willing to help, ng kamo na lang bahala nga to make it possible nga mapalabot ninyo sa community sa Isabela. So every time nga may mga disaster, may mga such as pandemic, last Typhoon Odette, so ng IGAS are always ready to serve the community of Isabela. So ang iba niya mga members, sir, no need na nga to invite them to join. Sila na lang mismo yan nagapalapit nga gusto namon nga mag-intra dira sa inyo. It's because nami ang purpose kag ang happiness nga nadulot kung ang after mo bala nga pagbulig sa community do pa nami sang feeling. That's why with I think ang mga recognition is just a bonus na lang para sa amon. Correct, sir. But I think hindi man kinanglan nga i-recognize ka by somebody as long as you have the willingness to help the community. So that is the fulfilling thing feeling ko guro nga amo ginaguro nga pinaka-importante para sa amon. Okay. So ang mga recognition na sir, na lang na siya bonus na lang na para sa amon.
Nice. So, actually, yung mga recognition, sir, serve as an inspiration nyo pag no, to go further pag sa inyong mga plans, especially sa inyo ng association. But, Sir Anthony, subong, as na-mention nyo to kaina, no, may mga volunteers ka mo dira. Because of nabatian Manila, kag nakitaan Manila kung ano ang purpose sa sining association, amo nang rason nga na-inspired ang pila ni ka mga pamatanon, mabing nga, masiling naton, kaangay man sa inyo, no? Kaga, nangin part man sa society, sa amo nga mga pangidaron, Sir Anthony. Yes, sir. Nang mostly sa ila. So, nag-start ba kami, sir, as a teenager man kami before. Yes. So, duwaay lang kami nga, for example, manglagaw lang kami do sa wala lang gid nga, do wala lang bala nga isa ka person nga do hindi mo productive. So, sang because of IGAS, nang many people recognize us nga mga those are the gays nga nga nami ang purpose dire sa kalibutan nga nang not just nga gay lang gid sila nga gina-discriminate sa mga tao. So I think, sir, na eliminate ang discrimination dire sa amon. It's because of this association nga ng people are already recognized as. Oo. Okay. But sir, ang mga pamatanon Andrea subong, no? Ano ang ilabing mga reaksyon because they are considered as the volunteer man rabi, but masiling naton binong part of the society man bising LGBTQ. Sir Anthony. So happy man sila, sir, kag because of the IGAS, sir, not just nga group lang gid kami mong, so we also develop skills gidya kadang talents ang isa ka gay dire sa Isabela. For example, sir, those teenagers or youth nga mga gays nga don't know how to do makeup, may mga sir, may mga skills din, no? May mga skills. Yes, sir, ginatudloan namon on how to become productive so that they can support their own needs and also they can help their family. So nag-start man kami, sir, dira mong, so that's our legacy na lang siguro nga to pass the skills that we have. So before, sir, nang makita man sang kadamaan di nga nga dire nga from nothing nag-transform kami into someone nga nag-change dako gina pagbago sa amon nga kabuhi because ang pag-form ni namon sang AIGA. Okay. So, mayo gid, no? Kaya ang kada isa sa inyo, sir, laban naman ang mga professional naman mo, no? Mostly, sir. Kalabanan gid. Oo, sir. Okay. So, sa inyo, darabi Sir Alvin and Sir Anthony, no? For example, bisa mga out-of-school youth, darabi nga kaangay man bino o na member or part of the society ng LGBTQ, as this type of association, ano pagit siyang inyong mga programs for them? So right now, sir, because of the pandemic, so we are having limited sa mga activities nga pagkaimuon. So I think ang mga youth na, sir, we are going to plan something for them nga to help them as well nga maging productive. Right now, sir, gina-encourage ang gid sila namon nga to continue pursue their dreams. Hindi kaya pag sir, pag liko ang landas nila sa pag-eskwela, it's because nga ang education na maging ang pinakadako nga makatransform sa ila someday. So mostly sa amon, sir, nanggalin gid man sa mga pamilya nga daw matawag naton nga pigado nagid bala nga wala nagid, but because of ang IGAS dira na nag-start tanan nga ang mga skills sa mga agi diri sa Isabela nagnami kag dayon, sir, damo ng mga tawo na nag-trust sa IGA to do their makeup on their wedding, debut, and some of the events nga nga organize sa mga IGAS. Okay. So amo na guro, sir, ang pinaka gid, sir, nga pwede namon ma-share sa mga youth ang
makadayon ng ilang pag-eskwela kag i-improve pagid ang ilang mga skills and talents. Okay. But sir, no, may future plans pagid kamo nga madugangan bing inyo dabi number tapos mapalapad pagid bing ang nasakupan no sang AIGA, Sir Anthony. Yes, sir. We have plans to nga ang AIGA ibutang namon sa legality nang, Okay. so we are applying for the SEC. That's why we elect new sets of officer and we are right now on the process nga para mapasek namon ang AIGA kag magdako ang amon nga members kag ang ma-expand pagid namon sir ang pagbulig namon sa community, not just nga nagahulat lang kami kung sano ang mga private sector magpatawag sa amon nga may amuning iatag sila. Pero kung mabutang namon yes sir sa legality, mapasek namon ang AIGA, so mas madako pagid namon ang amon nga source. Yes, sir. Para makabulig kami sa Okay. But sir, how's ang local government metas ng Isabela do nagpakigangot man sila sa inyo, sir? Actually, sir, nagabulig man sila ang LGU. But nagastand kami as a group lang gid sir nga why ga-defend sa government. It's because subong sir nga tinion ng election. So hindi kami gusto sir mag-intra sa sa politika. Correct. Why kami may ginaupdan nga politician daay ara sa amon nga bylaws nga ang IGAs are not politically inclined. Yes sir, kag we are respecting kung ano gid man ang ilang sino nila pagkaupdan, sino ilang pagbutuhon or sino dang ilang politiko nga gina suportahan be buligan. Pero ang pinaka-importante sa tanan, ay kami naga-endorse. Well, that's nice. Amo lang nang gina-limit namon to endorse politician. It's because nga para hindi kami magka-cause conflict, sir. Kaya ang politika, they come and go. Yes. Pero ang IGAS, sir, we want the IGAS hasta nga tinigulang kami ara sa Japon nga hindi kami bala sir magbuwag nga but we are getting stronger and bigger in community. Correct yun. As well. Okay, no. So, may may mga mission and vision na kamudadaan, sa pag-put up sa Silingan Association. But Sir Anthony, ang inyo nga mga na lang gid ang mga mahambal yun na lang bisa aton nga mga pabatan-on subong especially sa amo ni gaka-experience sang discrimination or masiling nga amo kani wala agid may amot sa palibot o kung sa community like that. May mga amo gina may mga discrimination gid kay do may mga instances gani Sir Anthony and Sir Alvin nga do kanubo gid bala sang pagtanaw especially sa pila na mga kulturan sa muna nga mga nabatsyag o kung sa members ng LGBTQ society. Sir Alvin and Sir Anthony. Mauna ko na kay Sir Alvin. Sir Alvin. Sa mga youth nga members ng Isabela Gays Association, ang ginalo namon yung kinahanglan ng makatapos gid sila sa ilang pag-eskwela. Ang iban gani actually, sir, ang iba namon nga member, sir, nang may edad na gid nga before nga nag-eskwela. So, iban nag-pursue gid sila nga mag-eskwela kay nakita man nila kung ano ang impact sa isa ka agi ang nakatapos ang pag-eskwela. So, pag do kadako, kung nakatapos ka sa pag-eskwela, do may respeto gid ang mga tao sa imo. Kung unlike sa agi ka nga wala ka ineskwelahan. Yes, sir. Pero hindi man siling kung wala ka ineskwelahan nga member kasi LGBT isang member namon nubo ang paglantaw namon sa ila pero hindi na mo sir pero gid sila namon gina-encourage sila namon nga kinahanglan makatapos gid sila sa ila pag-eskwela. Okay, sige. Thank you Sir Alvin. Next kay Sir Anthony, sir. So, speaking of discrimination sa mga youth, mga members sa mga AIGA or volunteers sa mga AIGA, sir, we are encouraging them nga hindi pag pasulod sa ilang
paminsaron nga amo na sila hindi wala sila pulos, hindi sila kinanglan sa community. Kag kung gina-discourage sila sa ilang nga families, I think na-experience ko man sir before nga even my family disregard ko nila sa part sang pamilya. So sir, nagsulod man sa auto kung magbalos ko sa ila, but because of sa pag-eskwela ko siguro sir dira ko natun-an tanan nga it doesn't need nga ma-fight back kung ano ginman ang ginimo sang pamilya mo sa imo or sang iba nga tao sa imo. Ipakita mo lang sila sir kung paano mo pakita silang may purpose kagidyak kung aari ka di sa kalibutan. Correct. So ipakita mo silang iskan agi kaya mo mag-perform nga kung anong ginahimo sa laki, kaya mo mag-perform kung anong ginahimo sang bahi. Not I think hindi niya ang gender ang basis sir to become a better person kag hindi man ang gender ang basis para maging purposeful kag maging productive ka diri sa kalibutan. So sa mga youth nang continue to pursue your goal kag never get to surrender sa mga hindrances or mga bad things nga gakatabo si mo subong. We are here willing to support and to help you kay kung anong ang na-experience nyo subong na-experience man na namon before. So aril ang AIGA is aril ang permi kag nang let's continue nga maging stronger kag I hope nga sa tanan nga member not just here nga sa Isabela, sa iba nga mga banwa mi ara man sir sa mga group of gays nga ayop tani nga maging isa kita tanan kag let's start to eliminate discrimination within ourselves. Kay sometimes ang isa kag agi naga sila man naga-discriminate sang kapwa nila. So we are now in the era nga dapat kita mismo ipakita naton nga ginapalangga naton ang aton nga mga members ang aton nga asosasyon or ang aton nga mga kapwa. Okay, sige. Sir, last ko na lang gini nga question no, do inyo na lang gini nga pananawan kay ang isa ka okay, sige no, maubusan kita sa oras. Sige. Sige Sir Alvin and Sir Anthony. Thank you good no sa inyo nga duwa. And padayon lang kabo sa inyo ning mga advocacies and plans with together with the group no sa inyo ning mga kaupdanan dira sa AIGA o kundi Isabela Gay Association. Sir Anthony and Sir Alvin, thank you good and God bless. Salamat good. Thank you Sir Andrew. In behalf sang AIGA, we would like to say thank you sa Bombo Radio Bacolod. Yes sir. Okay, sige. Salamat kid no. Sige, there you have it no Bombo Harold ang aton nga mga bisita subong aga no. Ang ilang nga grupo ni ang Isabela Gay Association together with Sir Alvin Mondia and Sir Anthony Ortega no nga mga members kag ang president nila sa ilan dito nga association ano may maayo nga tuyo mismo sa komunidad no kag maayo man nga plano especially sa mga pamatanon dirabi no nga nagakinanglan sa bulig especially sa mga part sa ilang society or the member of the LGBTQ+ society mga kabombo. So hindi ka mo diya maguntat no especially sa amo ng mga kauturan nato nga may amo nang may kabudlayan no sa pag-identify kung ano niyang ilang nabatsyag no. So may ara grupo no kung ano da ang mabatian mo da mga sugilanon hindi ka diya padala-dala no kung ano ka lang gidya kung ano ang imo nga pagtanaw sa kaugalingon mo panindugan mo no kaangay sa ila to no stop the discrimination no may pila ka mga areas man sa pila ka mga pungsod nga grabing discrimination no especially sa muna nga mga members sa society meron mismo sa US ang same-sex marriage to okay naman to sa ila but may iban nga mga pungsod no nga do para sa ila do tabu bala or kung saan nabili do masiling nato nga do
do hindi maayo man bi no nga panulukan sa iban nga mga tawo nga both sex no will have a marriage, but we cannot hindi ta na sila ma-judge no because kada isa sa aton may kanya-kanya ni nga mga panan-awan kag may ara nga mga balatyagon na kinaiya. No? Sige. Time check. 20 minutos na nakaligid sa tak ng alas 10 ang aga mga kabombo. Standby ka mo dira ka may dugang pagkikita ang mga talakayan pero antes sinabaghatag ko sa planik mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige, parayon sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Good Morning Philippines. Parayon nyo nga kaupod subong iya nga aga, Bombo Ansindol Sorilla, kag Bombo France Andrew Burgos. This time, sa ato niya nga mga kauturan kag, sa aton iya nga mga kabombo, no? Kadto kita anay iya mga kabinan, direkta sa may South Korea. No? Sa South Korea, to ya, as if hibaluon naton kay tido ka normal naman lang sa iya sa ila despite sang Omicron variant. Paano especially ang celebration man sang Chinese New Year, no? Amo man ang ginapreparahan hindi naman dito ya sa China pero sa mga kapungsuran like diri sa aton sa Asia, no? Actually diri gani sa aton sa Pilipinas gina-celebrate na galing lang because subong sang sining ginatawag naton iya mga kabinan nga ano ini sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sining ginatawag naton nga pandemic subong, no? So amo ni aton iya nga sitwasyon, no? So sa aton iya mga kauturan yari sa piyak nga linya, isa sa mga ang bombo correspondent naton direkta iya mga kabinan sa South Korea, Sir Celestino Borlan Mercurio Jr. Sir, maayong aga, upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Yes, good morning sa imo kag sa tagpalamati sa Bombo Radyo Philippines kag sa Bacolod. Yes, sir. Sir, before kita mag-continue, ang imo nga ano dire, ang video sa amo nagatakilid siya. So palihog ko bi Sir Liso, palihog ko Liso. Okay na. Okay naman. All right, sige. Ayos na. Sir, kamusta kamo dira subong sa South Korea sining especially sa ginapatubang naton nga COVID-19 pandemic? Subong okay naman ma'am kay damon man subong affected man lahat ng Omicron virus pero naman na vaccinated naman lahat, naka-booster naman ang tanan. Tapos sa subong gahiwat pa sang Chinese New Year di daw okay man ang situation sang ila pagkuan sang Omicron kay na vaccinated man tanan mo. Okay. Amo lang na with care pa rin pag lagaw-lagaw, wearing mask gihapon social distancing. Okay. So, kamusta dira subong sir ang like di ba lama Chinese New Year kita sa February ano ni gani sir? February 1.
Oo. So, Oh, February tomorrow. 1. So, subong sa aton dre is January 30. So, buwas sa 31. Pareho lang man kita, sir, no? Only that, pareho kita adlaw. Advance lang kamo sang 1 hour sa amon. Yes, ma'am. So, kamusta ang inyo preparasyon kay celebration ninyo dira, sir? Sa subong ang palaboton nga para ba sa Chinese New Year nila, sa isa ka tuig, kadua man nakabisis magadiring isla mo, pagtipon-tipon sa pamilya, sa pag-upod nila sa ila mga pamilya bit, pag magkadto sa ila sa mahal sa kabuhi sa mga patyo da, mga gano sila, tawag na hisa, kwento sila bisita. Sa subong iban, kapi para na parabas, daw ka mamingaw man gyapot sa sitwasyon yan sa New Year kay ti tungod sa pandemic wala man na sila sang mga palupok. Oo. Wala man sang mga kung ano mula na pag-gather nila sa sulpan ni malay nila pagupod sa ila pamilya. Okay, sige. Before we continue, sinong upod mo dira subong, sir? Ang upod ko gali amo ning sister ko di sa actually nagbakasyon ako di sa ila. Sige, pakita na lang si mama. Kay subong for this vacation na ako, tigin sugat ako to kahapon. Okay. Kuan namon ari kami di subong sa may parsang bukid-bukid naman kaya akong to obrahan may lapit sa baybay mo. Okay, kay kita ko ang imong headphone. Ari sister ko. Oo, kita ko ang imong headphone. Amo ko may ara sa pihak, may ara upod, may kamot nga naka-red. Okay, sige. Sir, sinong pangalan sa imong sister? Sinong pangalan sa sister mo, sir? Hi, ma'am. Sa Korean name si Hanabin. Okay. Kay kuan ni sa mo Dugay na ko diri sa Korea. Okay. kuan ni sa Korean citizen ni sa. Years. Okay, sige. Yeah. May istorya ko, sir, kay ma'am, ha, before kita mag-continue. Anong imo pangalan, ma'am, kung diri sa Pilipinas? Ang Filipino name? My name is Cristina Mercurio. I live in Sagay, Pabrika Sagay, Negros Occidental. Oo. So, kamo nga duha, kamo, ang pamilya nyo, taga Pabrika Sagay, Negros Occidental. Actually, ang manghud ko taga Sumag, Bacolod City. Dito sa nakapangasawa. Okay. Bali din magulang sa inyo ni sir, ma'am? Mas magulang ko sa iya. Dason siya sa akon. Okay. So, ikaw ang nauna dira sa South Korea? Oh, yes. I have been here for 22 years. I go here in 1920. Wow. 2000. 2000, ara ka na da? Oo, arin ako. Okay. So nga ama nagpa-Korea ka, ma'am? South Korea? Actually, I meet my husband in Muni's church. We are meet in church. Okay. Ang kapatid ko, may kaibigan siya nga Munisem. Okay. Tapos, gipicturean niya ko sang picture, kay wala pa ko boyfriend, I'm 31 years old. Tapos, ang picture ko bilang matching picture kami ng asawa ko. Okay. Okay. So, amo na nga nakapa South Korea ka? Oo. Nagpakasal kami sa Philippines by Munizen Church, and then ang asawa ko nagpunta doon dyan sa Pilipinas. Tapos ginvite siya ko papunta diri sa Korea. Tapos among paghatag ya visa sa akon. After 2 years, I'm already Korean citizen. Because nagbata ako ng isang bata na lalaki. Amo na gali, ma'am. Kung ginalaya ka dira. Gindalaya ka dira, tapos pagbata mo, ano na siya, automatic, ikaw, Korean ka naman, citizen. Oo, kasi nagsama kami ng biyanan ko for 7 years. Okay. So, amo na dire, ma'am, ang policy, bali, ma'am? Ang iban sa subong daw kabudlay na mag-Korean citizen kasi damo na ang nagalayas ng mga Pilipina nga makapakasal lang sila sa Koreano kag makuha nila ilang Korean citizen, nagalayas na sila sa ila asawa. Ang iban pangasawa sa mga Pilipino nga mga lalaki, ang iban-iban nga lahi. Pero ako wala. I love my husband and my son.
Oo. So, you were blessed with pila ka bata? 1? Isa lang only lang. Okay. Sige. So, maybe madamo. Kasi Sige, matanda na kasi asawa ko. Ang asawa ko ngayon is 64 years old. I am 55 years old. Ay, okay. Okay. So, kanami man ma'am, no? Anyway, ti madamo kagid siguro sang i-share sa amon with regard sa sitwasyon ninyo dira sa may South Korea, sang pag-abot mo dira, and hasta nga nagka-COVID-19 ng pandemic. Anyway, pwede lang kamo maka-join ni Sir Mercurio, ma'am, para isa lang taka video, and then duha ka mo, and then sa tunga mo lang ang ano ni gani pagtawag para makaistorya ang inyong cellphone. Okay, sige. So mayo na, no? So ikaw man ang nangin pamaagi kun nga si Sir Celestino nakalabot man dira sa Korea. Oo, gi-invite ko siya tapos kuan ko siya obra sa sa factory, tapos ang factory niya naghatag sa iyang visa. Okay. Sige, maayo gid, no? So, pila ka mo ka magulutod, ma'am? 8 kami. Wow! Ang iban, ari dire? Ato sa Amerika, ang amon ka magulangan. Tapos, ang the rest sa Manila, duha. Ang sa Hinubahan, isa. And then sa Sagay. Okay, sige. So, let's talk about South Korea. As of this time, no, Sir Celestino, Ma'am Christina, kamusta na kamudra ang Omicron, nagtaas man ang kaso nyo, ang Omicron amo man na dira ang dominant nga variant dira subong sa South Korea? Yes, subong nga panahon ang Omicron damo ang affected, pero ang mga tao subong mostly nga naka-booster na. Kami diri tanan kompleto na sa booster. Anong inyo gamit nga nga vaccine? Brand? Kung sa amin naman dito, depende sa may mga sakit nga tao. Pag may masakit ka nga mga diabetes, mga high blood, kasi mostly nga mga sakit amo namang ginabisan din pa nga lugar, at least ang Omicron madasig mag-affected sa mga tao, siya, may Pfizer, may Moderna, ganyan. Okay, Pfizer. Mostly dito, Pfizer at saka Moderna. Pfizer, Moderna. Kami dari may AstraZeneca. Do you have AstraZeneca? AstraZeneca, they have AstraZeneca but not, hindi siya masyadong dito ginaano sa mga tao. Okay. And do you have Sinovac? Sinovac? Mostly Sinovac, hindi man masyado. Okay, sa China na, no? Ang Sinovac. Oo. So, kay diriya, pero dira nakasulod pa dira ang Sinovac. Oo, kaunti lang. Hindi masyado gina-promote sang kuan namin ang Sinovac. Sang government mismo. Ang mga tao dira, ma'am, mapili man sang vaccine? Hindi, depende sa doktor nga ila prescribe. Okay. Ang doktor ang ga-decide kung ano nga mga vaccine ang dapat iturok sa tao. Okay. So, hindi ang tao ang nag-decide, kundi ang doktor mismo. Before ako nagpaturok sa akon nga vaccination, I also consult the doctor, and then nagpakuha gid ako sang dugo nga para ma-examine ang lawas ko kung anong sakit ko, mga ganyan, para mag-balance ang doktor nga kung anong dapat ipaturok sa imo. Tapos gina-interview man ka sang doktor nga amo na anong sakit mo. Okay. Ganyan. So, ano imo vaccine, ma'am? Pfizer. So, amo na ang dapat sa imo, abe. Do amo na siya? Oo. Kasi may diabetes man ko. Okay. Pero hindi masyadong mataas. May maintenance ko nga gamot. Okay, sige. So, okay lang diri sa amon. Kaya ang ospital may insurance kami. Gamay lang ginabayran namon. Ginabayran na namon ang insurance namon bulan-bulan da pareho man da PhilHealth bala. Okay. Okay, sige. So, now we'll proceed, ma'am, sa celebration sang Chinese New Year. Ikaw 20 years. Si Sir Celestino, pila ka years dira? 10 years. Come again, ma'am? 10 years. 10 years naman siya, no?
So, pero hindi siya ya pareho sa imo mga Korean citizen Yes. Oo. because Job, kuwan lang siya ng working visa lang siya. Working visa. Ako kasi may asawa ako nga Koreano at saka may anak na ako. Talagang matagal na ako nag-Korean citizen. So that's why amo nang imo kumbaga nga do passes para mangin Korean citizen ang pagpamana mo sa isa ka Korean national and ang imo nga bata nga dira ka nagbata sa South Korea. Yes. Okay. So ma'am, in your 22 ka dekada nga stay dira sa South Korea. By the way, ano tong ang Korean name mo gani ma'am? Nabinha. Actually, ang mga Korean dito nga mga name, mas una ang apelido sang pangalan. Anong apelyido niyo, ma'am? Ha. Aha, okay. H.A. H.A. lang gid. Ang imong ngalan dara? Nabin. Nabin. Okay. Yes. Oo. So, kumbaga, hindi mo siya gali ma-retain ang imo nga Filipino name, ma'am, no? Hindi ko na ma-retain siya kasi kuan ko siya, nag-Korean citizen na ako, pledge ko na nga maging Koreana na ako. Siyempre, cancel na ang mga documents ko sa Pilipinas kasi citizen na ako. So, hindi ka, ma'am, dual citizen? Hindi pa ako nag-apply ng dual citizen kaya hindi pa ako mag-stay sa Pilipinas. Pero sa magtigulang nako, dara ako ma-install sa Pilipinas kaya mo man ang plano ko kay katugnaw diri nga lugar sa amon. You always have that intention to go back home, ma'am, no? Ang mga ano bala? Because home sweet home. Yeah, ang mga ano ni gani, maski pa kan tahom sang life, di bala, ang desire, kundiin ka na tawo, kag kundiin ka na bata, you always have that desire to go back home. Yes, that's true. Nga aman, ma'am, I mean sa imo nga part, di bala, kay dira ka na nakapamana, may bata ka na dira, but sa heart mo, may desire ka. Anong number one nga rason? Kasi dito, inang kabudlay sang pangabuhi, di kay bisan tugnaw, gatrabaho ka mo, pareho subong sa akon, gatrabaho ko sa gobyerno. Tapos, bisan tugnaw, makapal ang snow, nagadrive ka sa tugnaw. Tapos, kung kaisa, bisan ang kamot mo, ice na sa nagabiring na sa katugnaw, trabaho gyapon. Okay. So, ano gidaya, ma'am? Grabe, nang hindi pwede nga absent? Hindi pwede mag-absent kasi bisan sa gobyerno ka, no work, no pay. Okay. Government employee, kagali, ma'am. Oo, pero kay contract lang. Paano ka nag-government? Sang una, nagamaestra ko kasi teachers graduate ako BSc Ed. Nagatudlo ako ng English sa extra school. Okay. Sa isa ka adlaw, duwa ka oras ang akon nga pagtudlo. Kaso lang kay subong nagkuan ako tapos pandemic, dutay lang estudyante. Tapos may edad na ko, I already 55 years old. Daw medyo budlay na mag-handle sa mga bata. Okay. So, nag-decide ka nga trabaho sa government? Saan una, ma'am? Contract. Saan ka nag-decide? Subong nag-start ko sang trabaho sang January, pero I almost 3 years nga nagtrabaho na ko. Aha, okay. So, kamusta man dira yung magtrabaho sa ilang gobyerno? Siyempre, somehow may idea ka man diri sang sitwasyon natin sa Pilipinas. So, kamusta? Oo, kan maayo diya kay kun bakas ka lang di magtrabaho, madamo ka gyud sang kwarta. Well compensated ka mo ya, ma'am? Oo. Well compensated ng okay ang swelduhanay? Oo, every month na one basis lang magsweldo pero okay siya kay gasulod gid talaga sa sa imo nga bangko kada katapusan sang bulan. Okay. So, why gid ya problema gali, ma'am, no? Wala diya problema sa mga sa mga swelduhanay. Only that dapat bakas ka gid do budlay mga absent mga amo sina, ma'am. Trabaho gid. Trabaho gid diri. Wala sang palya-palya.
bisan kung may ginatrangkaso ka gani, makadto ka lang sa ospital kag magpa-injection pagkaaga or magpa-dextrose ka sang ginatawag nila nga vitamin C para ang imong nga lawas mabutangan sa mga vitamins nga magpagsika. Pagkaaga, obra na naman. Oo. Grabe, ma'am, no? Amo ng orientation, kumbaga hardworking yung mga tao, dira? Oo. Bisan mga tag-80 ng edad, hardworking. Ay, tuod ka, ma'am. Gatrabaho. Oo, kasi ang asawa ko is a farmer. Okay. Oo. Nag-farm siya, tapos nagatrabaho pag minsan sa labas. Ako yung nagatrabaho ko actually, permanent. So ang imo husband, pila na ganing edad? 65 years old. 65? Pero wala pa yan nag-retire? Nag-retire na siya, may pension na sa ganun. Okay. Nag-retire na siya. Bilang SS. Nag-retire na siya, pero ga-farm pa siya gyapon? Ga-farm siya, oo. Ga-farm siya. Kumbaga kung farming, anong ila ginatanom, ma'am? Ang ginatanom namon mga humay, sibuyas bombay, bawang, kamuti. Ay, ito. Actually, hindi masyadong madamo. Jutay lang, pag pang-konsumo lang namon. Pero kung sobra naman sa amon, ginabaligya ako sa akong kilala. Tood. He owns tapos gatanuman ko mga litos, tapos kung summer, mga Philippine vegetables, ay, ganyan. Tood. Ano na dira, ma'am, ang inyong lugar? Ay, anong pangalan sang lugar niyo? Hindi ni siya city. I live in a province. Okay. Pero mas maganda dito sa amon kay ano siya balayo sa mga kubid-kubid. Ay, to. Anong ngalan sa lugar, ma'am? Ano siya ari kami sa south nga lugar, Kyungsang Namdo. Okay. Province na siya. Kumbaga kung sa aton diri ma'am, do pareho na sa inyo man sa Sagay? Oo. Amugid ang style. Amugid. Okay. So and then your husband owns the land. I mean, iya duta. Oo, ang house and lot namon nga balay, amon talaga. May duta kami nga jota. Kagang iya jota lang ha, hindi lang manggrano, kaayo kay mahuya ta. Ang iya nga talamnan, iya man na, ma'am. Oo. Okay. So, may ano ni pagtawag, may humay, kag may mga dira. Kamusta ang weather? Ang humay diri sa isa ka tuig ka isa lang mag-harvest ka magtanom. Ang humay pagkatapos ang humay matanom kami sibuyas, pagkatapos ang sibuyas humay. Amo na. So kamusta ang weather dira subong, ma'am? Perti ka tugnaw, tan-ob lang amon nga I know it's kami sa before sulod sang parlor. Nagakwan gani kamo, naga-jacket kamo ni sir. Bali ma'am, ang dibla noon time dira subong sa inyo. Kung noon time kamusta? Ano kainit, ma'am? Init? Hindi masyado mainit. Ang hangin pertigid katugnaw kay ang ibang nga parts ng Korea naga-snow subong pero sa amon subong nagainit. Pero ang hangin sa perti katugnaw. Ma'am, pwede mo kami ma-tour kadali lang sa Gwa para makita na mo ng inyong lugar. Pwede. Okay. para makakadto man kami sa South Korea maski sa video lang. Maganda sana kung sa mga park malapit lang kami sa park. Oo. Okay. Dito kami sa may subong sa sa may parlor. Tapos ito ang proper sang amon nga lugar. Okay. Din ka subong, ma'am, nag-parlor ka? Nagpa-parlor si Listino. Nagpa-parlor si sir. Okay. Okay, pero kanami, no? Umana iya sa inyo, ma'am, pero do katakom gijagali sang Korea, no? Ma'am? Ma'am Christina? Okay. Naano siya, na-outod siya sa wifi, yaguro. Okay, ma'am? Sige, we'll call, balik tatawag sa iya, no? Grabe, no, Bombo Harold, at least nakita naton bala ang Korea nga tahom siya, no. Hambal ni ma'am, ara sila gid sa province, uma na siya kay gapang ang husband niya gani, no. Retired na, so ang ginahimo subong pang tanom humay, sibuyas bombay, mga lettuce, no. So amo na ang ila ginahimo dito. Pero tahong man gyapon ang ilang town dito no, ang ilang province, no, sa aton nga mga kabombo. Dahil sa amo ni blang beauty kung magpakig-angot kita sa mga OFW naton nga mga kauturan naton nga
tener na dito sa luwasang pungsod kay because kamustahon taman niya ang ilang karon no sa aton iyang interview ang Chinese New Year nga celebration sa aton niya. Di ba ang pinaka-celebration kinato niya, ang aton niya New Year, kumbaga, in grande nga celebration sa aton niya New Year. So, sa China, kag sa iban iya nga mga kapungsuran, sa aton niya mga kauturan, sa aton niya mga kabombo, do amugid na iyang kinaselebraha, celebrate gid sila tudo. So, sa South Korea, kamusta man ang mga Koreans? Paano sila man mag-celebrate no? Sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo sang Chinese New Year. No? So balikan naton sa aton iyang interview with Ma'am Christina. Si Ma'am Christina dito iya kag si Sir Celestino mag-utod ni sila no nga naga-start sila subong sa South Korea na sa aton yung mga kauturan kag sa mga kabombo naton sa Ilaya pwede naman bukas naman gani yung parlor ara sila subong sa parlor no open na ang parlor pwede na sila and pamangkuton taman sila kung was there a time nga mga nag-close man yung mga parlor nila kung ikaw nagatrabaho sa gobyerno kay pero na kay Ma'am Christina nagatrabaho siya sa gobyerno. So, kay diriya sa aton subong mga naka-skeletal workforce, especially because ang sininga pandemic. So, balikan naton si Ma'am Christina. Ma'am Christina. Yes, ma'am. Nautod ta? Naputo lang aton nga Wi-Fi? Wi-Fi? Na Wi-Fi. Okay lang, ma'am. Nalipat ko gali nga ari kami sa ano. Okay lang, ma'am. Okay lang. Hindi So, ko sa baday pa. ma'am, Okay. pwede ta palisuon ang imo camera kay nagatakilid. Okay na? Okay na, yes. That's right. That's right. Okay. Arita subong sagwa sang Yes. sang parlor. Nagalakat ko sa dalan. Ano siya, ma'am, kalayo? Ano kalayo siya sa imo balay? It's almost 5 minutes lang i-drive ko sa akong salakyan. Ay, tood. So, kanami mo nga, ma'am, taway-tawhay sa inyo. Wala gid tawo da? Tungod sa pandemic. Ay, tood. Wala kaayo. Tapos, bag-ulan din natapos ang Grand Festival sa amon sang October. Ang ano, mga festival? Grand na kwan siya, Ginseng Festival. Ano na siya, ang klase ka festival? Kwan siya, Ginseng. Ginseng? Bali, iyagid na sang South Korea. Iyan na di sa amon nga lugar. Inyo nga lugar. Kung pareho bala sa aton, ma'am, kasi nadamo kami nga bukid dire, damo sang ginseng ginatanam ang mayor namon. Ginseng. Actually, tapos nag-grand amo nang guro, ma'am. festival kami dito. Yes, ma'am, amo nang ginimo nga tea, ang ginseng nga na, do amo sina? Hindi, ano na siya, inang ginseng sa herbal na siya. Oo, herbal. Di wala siya ginahimo siya sang pang ginainom herbal. Yes, yeah, correct. Ma'am, ang Ginseng Festival, do pareho na bala sa aton, diri nga it's like Mascara Festival. Yes. Oo, totoo siya. Okay. Pero ma'am, grabe, no? Kay kung diri sa Pilipinas, maski amo ni oras, o noon time, damo na tawo. Dira ya, amo man gid niya? Wala kayo kasi magpunta ka diri sa mga restaurant, 3 to 4 person lang ang available nga makakadto sa mga ano. Tapos damo subong di mga restaurant nga sirado tungod sa Omicron nga ano. Omicron okay. nga ano siya. Nga pero before nga wala pandemic, may mga tawo man sagwa. Karon kay tugnaw kaayo ang mga tawo gapakuribang sulod balay. Because ang tugnaw. Kay kun tugnaw kay gakurog ka. Ay tuod ka, ma'am. As in. Subong gani ako gakurog-kurog. Pero salamat gid ma'am ha kay gina-walking mo kami. Salamat gid ma'am kay gina-walking mo kami sagwa. Tapos ang na-notice ko pa gid isa, ang salakyan niya, grabe kataway-taway ang dalan, wala traffic. Oo, kay hindi kami di city mo. Okay. So jutay lang ang salakyan, ma'am. Oo. Anong ginagamit dira ma'am kun nga mode of transportation kung wala ka private vehicle? May bus dito, pero ang bus may oras siya. Kailangan magkuhan ka, kinanglan maghulat ka gid sang time sang bus kay ang bus hindi maghulat sa pasahero kundi ang pasahero amo mahulat sa bus. Okay, grabe ma'am no, taway-tawhay gid sa inyo. Tapos makita ko ng mga bukid. Ang mga bukid subong actually ang mga iban nga mga kahoy wala dahon. Oo.
So live kita subong, ginatour kita ni Ma'am Christina sa may South Korea. Sa din ganin nga parts ng South Korea, again ma'am? Sa Gyeongsangnam-do, Hamyanggun, Pyeonggok, Hamyanggun, Pyeonggok. Oo. Naghinay ang imo tingog, ma'am. Do medyo palapit-lapit kita sa mic. Okay. Sige. So, ari na kita, no? So, do ano gid man siya, ma'am, no? Do medyo siya. O galing niya ang inyo nga mga buildings. Do ka mga nagmi lang sa mga buildings. Oo. Pero sa una pa, 2,000 years nga nag-ari ko dilaw, ay pa ni siya kaayo, wala pa ni ma-improve. Karon na-improve na gid siya, ho. Sa Ang una? mga taytay, gipang construction. Yeah. Tapos ang mga building, gipang kayo na. Sang una, ma'am, ano na ang tsura na diraya? Wala pa shadow buildings? Wala pa siya masyadong building. Tapos ang park namon gamay pa kaayo. Tani gusto ko kamo ilagaw pagid sa park namon. Kaso lang kay daw katugnaw na. Hindi na masarangan. Burug na. Hay, sige lang, ma'am. Okay lang, ma'am. Okay lang kay Basil. Okay lang. Oo. Nang ma'am, so now, kay nalingaw man ang mga kauturan taho kay katanaw sa imo, ma'am, no? Damo na nagalanaw tanaw sa aton live kay ginatour mo kami dira sa South Korea, no? At least makitaan man namo niya ang South Korea, maski hindi kami ka pa South Korea. So now, ang inyong gali ma'am nga protocol dira is hindi ka do it's like hindi man siya lockdown pero limited ang nagagwa. Oo, tapos limited ang magkadto sa mga sa mga restaurant. Okay. Kasi kay damo di pulis nga nagaano, tapos ang amon nga kada kanto di may mga CCTV. Okay. May mga kamera. Atuod, stricto, ma'am. Kay diriya sa Pilipinas, yasus grabing tawo sa mall. Dira yad, grabing tawo sa mall. Wala masyado. Kinanglan magkadto ka sa mall, naka-vaccinated, dano man sa mall tao, pero kay naka-vaccinated na sila tanan kasi ginalantaw ang mga tao kung complete na sila vaccinated. Okay. So dapat, before kaya mag-giyo ko ma-fully vaccinated kagid. Oo, before ka naglagaw, kinanglan fully vaccinated kagid. Tika nami, man ka kay abiding man sa mga tao, ma'am? Oo, kung hindi ka mag-abide, may penalty ka. Anong penalty? Kwarta. May sanction. How much man na, ma'am? Kung mga sa ato, mga $1,000. Dako-dako man ino. So that's why ang nag-abide ng mga tao, kay siyempre, kapoy di magtrabaho, tapos kung makasala, ihatag mula sa gobyerno. Oo. Tapos, ma'am, grabe ka mo ka-hardworking. Pareho sa imo. Hambal mo gani, maskin ka kurog-kurog ka na stog daw, makinanglan mo magtrabaho. Why ka mo ma'am, naga-skeletal workforce? Kay diriya sa amon, like diri sa Bacolod, naka-alternative workforce. May mga times nga ang capital naga-skeletal, mga amo sinabala sa government employees. Wala ma'am, kay kulang di ang tao sa Korea sa magtrabaho. Kulang? Nga aman, ma'am? Tungod damo trabaho, jutay tao. Oy kanami. Diriya sa Pilipinas, why trabaho? Damo tawo. 80 gani anyos gatrabaho pa ya. Grabe, ma'am, no? Basta kaya pa sa mga lawas. Oo. May mga upod ko sa trabaho nga tag 65 years old, 67 years old. Ma'am, because ang pagka-work, ang mga tao sa isa ka family, ang bata nila, tagpila lang gidyahaw, kabilog? Duha, isa. Nga aamo sina, ginahungod na siya or because ang pagka-workaholic? Ginahungod nila kay siyempre mahal di ang tanan, magkuan ka mga bata, pampers, bayo, ang pang-winter nga mga bayo, perti ka mahal. Okay. Mga shoes mo nga pang-winter, perti ka mahal. Pero sa summer. Ay tuod. Tapos ang mga workaholic sila, tapos ang magbata sila budlay kay kasi mabantay sang bata, ibutan na lang nila kung kaisa sa mga childrens nga ginabutan, tapos bayad sila. Kay tanan, kay both sila nagatrabaho. Oo, damo, mga insurance balayran. Ay, mahal ang cost of living, ma'am, no? Oo. Okay. So tayon, ang mabata lang gidya sang tawo, because of that, ang mabata sang tawo, isa, duha. Oo, masakay kami sa salakyan, makadto sa Mart. Okay. Mabakal kami sa amon nga para sa Sunal. Tapos, ilagaw ta kamo sa sulod sang Mart namon. Okay, sige. Pwede? Sure, ma'am. Sure. Kay may istorya lang ta.
Okay, good. Why problema? Salamat. Okay, matur kita ha sa aton nga mga kabombo sa South Korea. I-grab nato ning opportunity. At least makita naton and paano namon siya ma'am i-ano man diri, i-ano ni gani pagtawag man. Ano gani tawag na Bombo Harold, paano nato na ihambing kung sa Tagalog babala? Paano nato na tan-awon ang sitwasyon man naton diri sa Pilipinas, ikumparar no ang sitwasyon naton diri ma'am sa Pilipinas no sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no. So so si ma'am makadto ni sila sa ila may balaklon sila no. And paano sila subong ang celebration nila sa Chinese New Year? Ma'am Christina, gina-look forward nyo man dira ang celebration sang Chinese New Year dira sa South Korea? Yes, tanan nga mga pamilya gina-look forward nila ang ilang kwan because this is their tradition in Korea. Okay. Kumbaga, kung ihalimbawa naton sa Pilipinas, though it's just like New Year sa aton nga celebration, amo na? New Year siya at saka pero New Year at saka inang ilang inang Halloween day para pareho lang kasi ang ila ginakuan mga patay nila ginahalaran duko sila sa ilang mga lamisang may mga pagkaon. Okay. Tapos sila manasabay ang magkaon. Tapos kakadto sila sa mga gabisit sila sa ilang mga patio. Okay. Kung Chinese New Year na ma'am, amo nang ginahimo? Oo, kung Halloween day amo man ang ginahimo nila. Very boring di ang Ngaman ma'am ginahimo na nila kung Chinese New Year how? Why there nga bisita sa ila loved ones? Kaya amo na ila tradition. Tradition gid na. So like tradition nila. Yeah, kundi ikaw 20 years ka na dira ma'am. So kung February 1, kung February 1, anong ginahimo nyo? Kag sa mga tao dira? Sa buwas, start na mga tao inang luto mga pagkaon. Para pagkabuwas, mga Korean food. Just like anong mga specialty, ma'am? Be careful of school zone. Potsingi, tawag nila inang para sa atin mga pizza nga Mga? Okay, sige. Mga pizza, mga potsingi. Kuan guro na sa aton, inang makahang na, ma'am? Kimchi, mga amo na? Okay, sige. Nadula ta. Na-off aton video, Ma'am Christina? Okay, nag-mobile si ma'am, no? Okay, sige. No, so, nagalibot ni Subong because may mga activities ni sila, si Ma'am Christina, sa aton nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo no direkta iya makabin sa South Korea. So gina-look forward gid nila ang Chinese New Year. So kung like gudi buwas January 31, so January 31 mamakal na sila gali sa mga special nga mga pagkaon. This is just do parebla sa aton kung mag New Year kita dibla susperte dayon ang mga binakla na ita sa mga pagkaon, Christmas, New Year. So amo na gali dito sa ilaya. So sa silaya by tomorrow, gasinako na ng mga tao, mamakal na isang mga, sang mga pagkaon Manila, no? Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no? So, amo na, gali, no? And then, ma-prepare sila sa mga special nila nga mga pagkaon. Okay, sige. Ma'am Christina? Hello, ma'am. So, ginaistoryahan nato ni Subong ang nahanungod sa Chinese New Year celebration no? Dito iya sa South Korea. Ma'am Christina? Okay, sige. Nadula kita kay nag-mobile si ma'am, no? So, amo ni sa aton yung mga kabombo. Kita diri sa Pilipinas, kung mag-join Chinese New Year because may mga Filipino-Chinese community. So, nag-celebrate man kita sina. But hindi siya amo na kadako, no? Kahit syempre, may mga festivals, although, gina-celebrate nato na siya, syempre, especially sa mga Filipino-Chinese community, makita nyo ng mga dragon dance na, makita na mag-celebrate diri sa Chinese New Year, no? Sa ato niya nga mga kauturan, kaga sa ato niya nga mga kabombo. But, dito ya sa South Korea, as in, kumbaga sa ilaya, eng grande gid iya nga celebration, no? Eng grande gid nga celebration dito iya sa may South Korea. Amo na ang gina-look forward nila dito.
Pero sa mga activities nila, amo pa ng luyag nato ni pamangkot kay tikon sa mga previous years before the pandemic, syempre in grande ila celebration. But how about kay nagduha na ni katuig ang pandemic, no? Humalin sa nagsugod ining COVID-19 na pandemic, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ara pa siya, Bombo Harold, no? Sige. Ma'am Christina? Yes. Ay, ma'am. Okay. Nadula ta kadali kay daw nalubat kani. Kay damo na nga. Oo. Oo, ma'am. Pero ma'am, gusto ko lang ipamangkot, kamusta ang inyong celebration sang Chinese New Year subong nga may pandemic? Sang una, may mga activities kita. Oo. Oo. Okay. May activities, actually may mga Gatakilid, activities ang ma'am? pagpamilya-pamilya. Okay, dali lang gid ma'am, before ta mag-continue ang video, ta nagtakilid, patadlong talang liwat para makita. Okay. Okay na, Bombo Harold. Wala pa. Isa pa, ma'am. Gatakilid. Paano? siya? Paliso. Okay na? Yes, paliso, liwat. Ara na? Ara na? Ara na? Okay na? Okay na. Okay na. Sige. So, ma'am, kamusta ang celebration sang Chinese New Year? Ikumparar mo sang una nga wala pandemic kag sa subong nga may pandemic kita. Mas maayo ang wala pa pandemic kasi ang mga tao, inang damo sila yung nagatipon-tipon sa isa ka balay, kundi magkatukadto, magkaon sa mga restaurant. Karon kay pandemic daw gidmingaw tungod sa pandemic. Okay. Maghambal kita kamingaw, ma'am. Ano man, ang sanguna, anong ginahimo sang tawo, ma'am How? May mga activities, may mga programa, dira, ang ginapatigayon? Wala sa mga programa. Ang nagahiwat sang pamilya-pamilya lang. Daw pareho sa aton sang New Year's Day, Halloween Day, nga pamilya-pamilya. Okay. Ang gahiwat. Wala sa mga program. Ang mga pamilya nagabanding sa mga restaurant, sa mga bukid, gakadto sila ga-exercise. Okay. Gakadto sila sa mga mainit nga lugar nga sa una, nga nagaupod-upod sila. Tapos sa sulod sang sa una, magluguray na dito sila. Okay. Karon nga hindi gid maayo. Kay nga tungod sang pandemic nga ginatawag, ako almost 6 years na nga wala ka puli sa Pilipinas tungod sang pandemic man. Every 3 years nagapauli gid ko, pero kasa karon 6 years na. Ay, na-miss mo gid ang family mo, diri, ma'am, no? So, pero ang asang una, ang mga tao, bali may ara nga gapabilin lang gid sa ila balay, may ara man nga almost gagwa kon Chinese New Year. Oo, kung wala sang pandemic. Pero sa ngayon, may pandemic, wala masyado may nagalabas. Nagalabas lang sila magbakal sang mga pagkaon para sa pamilya nila nga para sa celebration sang amon din nga New Year's Day. Okay. Okay, pareho sa inyo, ma'am. Oo, tapos pareho sa inyo, anong plano nyo for Chinese New Year sa kita subong sa Martes, February 1? Nagaluto lang kami sa mga Korean food. Tapos, ang amon bata, nagaduko sa amon, tapos mahatag kami kwarta sa iya. Kaya mo man ang ilang tradition, pagka pila ka oras, makadto kami sa bukid sa mga patay, sang akon nga bana nga mga ginikanan, mabisita kami dito, mahalad sang jutay nga pagkaon. Kag magluhod-luhod dito. Okay. Bali, ma'am, ano ang inyo tradisyon? Diri kong New Year, ang mga tao nagasuksok kita sa mga polka dots nga bayo, or mga amo sila bala, ma'am? Ang diraya kung Chinese New Year, anong ginahimo? Ang diri nun, kung Chinese New Year, actually nagabayo sang Korean dress. Basta mga lalaki man, kag mga tigula, mga bata, gasuksok sila Korean dress. Kaya mo na ila tradition. Tapos, nagakwan sila sa mga tigulang. Okay. Nagakwan sang blazing. Amo na sila ka-respectable. Dabilang ang ilang nga dabilang naga-insa sa Korean nga language, insa sa mga tigulang. Kay para ang ilang ang pagkwan sang insa, that is respect to the old. Grabe, ma'am, no? So amo na, meaning sa mga lolo, lola, sa mga ginikanan. Yes. Ang mga Koreans, ma'am. Tapos gahatagay sila, ga-exchange sila sang gift.
May mga gifts sila sa isa ka tuig kaduha lang exchange gift. Just sa aton do Christmas celebration. Oo. May mga bonuses like that. May mga gift ginapahatag mga company, may mga bonus sa isa ka tuig kaduha. Bali ga exchange kamo pareho sa imo ma'am, mahatag ka gift sa imo bata do amo na siya. Wala kami gahatag gift. Ano lang? Kwarta diri ang ginapaagi. Kwarta. Kung mahatag ka gift, kung kwarta. Pero mostly diri kwarta. Kaya ang kwarta damo mabakal kung ano gusto. Do amo na nang namataan dira, ma'am. Oo. Okay. So kanami man no kay na share mo sa amon ang ining gusto niyo makadto ta sa Mart? Yes, Sulod pwede. kami subong sa Mart. Okay. Ma'am, sinong upod mo subong ya? Amo nang imo nga? Manghod si Celestino. Ay, si Sir Gali na. Si Sir Gali. Abi kong imo na nga as balungod mo. Okay, sige. At kami tinaga-charge ko subong sa salakyan ko. Okay. Si Sir Nagali upod mo liwat sa. Okay, sige. So now makadto kita sa inyo nga ano ning tawag kadtuan naton, ma'am? Okay. Nadula kita. Hindi pwede. Get charged. Okay, okay lang. Sige. Ara ang March siya, ma'am. Oo. Ano na siya, ma'am? It's like do ka mini grocery na siya, ma'am, no? Ang kadtuan. Oo. Mini grocery siya sa among lugar. So, damo tawo, ma'am. Hindi pwede 14%. Ma'am, damo tawo. Wala pa ko tani masulod kami kay sagwa siling sang manghud ko hindi pwede kay 14% lang yang subo lang. Ma'am, damo tawo, ma'am. Kung magsulod ka mo sa Mart, charge kami subong sa salakyan ko. Yes, okay lang, ma'am. Ma'am, kung magsulod ka mo sa Mart, damo tawo, I mean anong protocol? Oo, subong nga adlaw damo sang wala gid maayo sang tawo. Ambot lang kay damo man sa lakyan wala pasulod sang kuan kagabi nagkadto kami. Medyo damo-damo man pero kay before ka magsulod sa mga hospital, sa mga Mart, may siya machine siya nga nag-detect sa tawo, matindog kada mga 5 minutes tapos mahambal ang machine nga inang positive ka, negative ka. Ay, amo may na. Percent kung pila ka percent. Oo. Positive ka sa ano, ma'am? Tapos may mga liquid sa COVID. Ay, ma-detect ya dayo? May mga machine. Oo, sa mga pagsulod mo sa pertahan pa lang, may matindog ka na isang 5 minutes sa machine. Tapos pag tindog mo sa machine, ma-detect ka or positive ka or negative Ay, grabe. ka. Grabe ka high-tech. Anong tawag sang sina nga machine? Siya, detector siya sa COVID. Ay, tuod. Kay diriya sa aton, abi ma'am, kinanglan ta mag-antigen test, or, di ba lang antigen, amo man madasig ang resulta, and then, kinanglan mo mag-RT-PCR test. Dira ya, pagsulod, kay kung diri sa aton, magsulod ka sa Mart or grocery store, sa mga supermarkets, amo na siya, or malls, ma-temperature check ka lang. Temperature, and then, ang imo nga pareho di sa amo, ng imo nga, card na nato na ginatawag, Bombo Harold, no? Kung may ara kasi na, pero dira iya sa inyo ya, ma'am? As in, mabalaan na dayon niya kung positive ka or negative? Oo. So, tungod sa machine na nag-detect sa tawo. Okay. So, di ko mag-positive, anong ginahimo sa tawo? Mag-positive sang tawo, ang nakadetect sa machine, tapos matututot mo na siya ang machine. Ang mga tawo makuan sang attention, tapos makato kagidayon sa may ospital nga malapit. Tapos dito ka magpa-check ulit kung totoo positive ka or negative ka. So, kamusta ya sa ang hospital nyo? Nagkakapuno man, ma'am, or wala? Wala, nakapuno. Kay ang processing diriya, kuan gidayon niya, ang tao niya, gabulos-bulos manyaga, serve the people. Oo. Serving the people, ang mga tao di. Ano, ma'am? Wala gahulat. Ga-quarantine ka mo, ma'am? Kung mag-positive? Oo, ga-quarantine sa mga ospital. Pagtapos doon na nagakuan sang mga gamot. So, dasigaya, ma'am, no?
Like Oo, sa aton dasigay nga process. like sa aton diri yung regional hospital ta puno-puno, ang mga tao do hindi ka dali-dali masulod sa hospital, ti kun hindi man gani Diriya wala. Diriya. As Okay in, diriya ang mga ospital. ang healthcare system Oo. nyo, ma'am, as in nami gidya. Oo, nami gidya ang health system dis amon. Okay, why problema Kung no? kung manog kung humatson kaya mabuhi ka pa di. As in, ma'am, no? Grabe ya. Oo, like ang asawa ko may kwan siya heart, hina ang heart niya. Pagdurok sa iya sang second dose, naglaing niya pamatsyag mga alas 7:30 sang gabi. Okay. Tapos nagkadto kami sa ospital, gi-check siya. Ang iya heart hindi maayo, kinanglan operahan. Nagtawag kami sang emergency nga salakyan. Pag-abot namon sa dako nga ospital nga high-tech siya, gioperahan sa 11:30 sang gabi. Pagkaaga okay na. As in, Pamatsyag niya. grabe, ma'am, no? Tungod sang vaccination niya, ang heart siya hindi madala ang vaccine o na ospital gid siya. Pero ano man siya, maayo gid nga naka-survive man siya, ma'am. O kay kung sa ospital na patay na tong pasyente. Gani man, amo na yung kinalain man, ma'am, no? Pero ang hospitalization sa inyo, ma'am, mahal or ano man, sabat sang gobyerno, ano na da? Yeah. Hindi. May insurance kami ginabayaran kada na bulan. Tapos kung pagkatapos mo admit sa ospital, ang mga resibo ko tanan ipunin mo na kag ihatag sa insurance nga ginabayaran mo, refundable siya. Oh. Amo na ang cost of living nyo mahal kahit may mga insurances, pero kung kinahanglanon nyo, hara man niya, huwag gid ya problema. Tapos ang mga tao diya can afford gid, may mga part dagi diya ginatigana sa kaugalingon, gina-savings kay tungod sa sistema din nga weather nga 4 season, may tugnaw. Syempre may kwarta gid nga ginatigana sa tugnaw nga panahon. That is why dira ya jutay tawo damo available ya nga trabaho, and then ang cost of living mahal, pero kanami sang serbisyo man sang gobyerno. Oo. Manag-election naman kami next year sa presidential candidates naman. Ay, oo. Kamusta dira ya, ma'am? Next year din ang amon nga Kamusta ang eleksyon daya sa Korea? Okay na diya, wala na di gamo. Wala na di mga krimen. Wala na di mga kawatan niya. Ibutang mo dang imong mga sapatos, sagwa ya, kag mga jacket daya. Pagkaaga ya, tanawon mo, ara lang gyapon. Ara lang gyapon. Amo na din kinalain sa aton sa Pilipinas, ma'am. Oo. Ang mga tao, di kay ka-afford magbakal, tapos nahadlok sila sang ilalay, may kada 50 may CCTV. Oo. So, and then, ang election... Wala diya mga puli. Paanong election sa inyo, ma'am? Okay man lang ang election, wala man daya ay. Tapos sports siya ang mga tao, mga candidates siya. Wala diya nga siling may patsanay, may ginamo, may dumulugay, wala. Sports ang mga tao di sa eleksyon. Oo. Tapos ang social wala, media. Wala, di kwartahanay. Why man baklanay? Ang social media. Wala baklanay kay budlay na di nga daan sa amon ng mga amuna iya kay ginadakop na diya. Oo. Grabe na. Ang mga tao di, ang mga trabaho nila sa opisina, ang mga tao nga gatrabaho sa opisina, gina rotation sa isa ka tuig laing nga tao da mapungko, lain naman sa pungko nga tawo. Bisan sa mga teacher, tag 3 years lang na sila ya contract i-assign naman sa ibang nga school. Okay. Kaya para wala corruption. Ang nang ginahimo sa gobyerno para wala corruption. Correct, no? Para maibitar ang corruption. And then pag abot sa eleksyon, I mean, diri sa Pilipinas, ma'am, kabalo naman kita tanan kung ano yang eleksyon diriya. Di ba la, subong pa lang 4 months before the election, perting mga troll, perting yanaw-yawanay na sa Facebook, perting ng pakalainay, dira iya, ma'am. Wala na diri mga amuna ya, ara lang na sa mga TV, mga amuna. Tapos ang company sang mga magkumpanya, ang mga tao di, lang na sa dalan sila, gaduko-duko lang ga-greeting sa mga tao, tapos gadala banner nga ngalan sang tao muna. Atuod, tamaan kalinong gali ang kampanyahanay, ma'am, no? Oo, nami na diya ang panaang lugar sa Korea kay ang mga tao mga disiplinado gid. Tingnan mo bala sa mga palibot kay wala gani kayo mga sagbot.
Oo. Ang mga sagbot na ginatipo na yan sa mga tao diya. Oo. Ka-respectful, ka-organize, ka-tawhay. Arita subong sa atubang sa mga sa mga apartment. Wala ka kita nga maugtasan mo pa yung basura nga maglinupad, ma'am, no? Oo. Kay kung kuan ka sa mga basura, kuan ka, naka-segregate na mga botilya, may bulutangan, siya lata, plastic. Nami, no? Amo na ang ginaasperar naton diri sa Pilipinas nga tani, di ba may Republic Act kita nga 9003 waste segregation bala, no? Ang proper waste disposal nga separahon mong madunot sa hindi madunot sa recyclable mga amo sina. Ti hasta man lang kita sa handom hindi naton matigayon. While dira sa Korea as in disiplinado maski pagkabuhi basura sang tawo. Oo. Kasi kung hindi sila magkuan sa mga layi, dapat sila ka pulis, iprisuhon sila sa kadlaw to sa prisuhan. Okay. So kanami ma'am no. And makit-an tagidya nga indeed ang mga kapulisan do may unto gidya bala do may kahadlok gidya yang tawo ma'am. Oo. Oo. Okay. Amon na. And then do kanami man no na-share mo sa amon and then sa sitwasyon subong wala decoration ma'am para sa Chinese New Year. Wala subong decoration. Usang una yan. Wala di decoration, mga simple lang mga tao, di bisan Christmas gani may decoration man pero jutay lang. Tuod. Kay diri sa aton yung wala mga palupok, wala lang. Ga-celebrate lang sila kay busy diri ang mga tao sa trabaho nila, ma-celebrate sila tipon-tipon, pagkatapos nila tipon-tipon, maka-celebrate na sila. Puli na dayon kay ang iban sa mga layo pa nga lugar, magbiyahe pa. Ano ma'am, ang trabaho dira na siya man? Like ko didriya sa aton kung sa ipareho sa imo sa government, anong trabaho mo mama adlaw? Ang adlaw namon start ko from 9 o'clock to 6 o'clock. Okay. 8 hours every day. 8 hours. And then ano ma'am, Mondays to Fridays man? Oo, Monday to Friday. Ang Sabado Domingo, bali imo na iya? Oo. Wala na trabaho. So anong ginahimo? Karon kay 5 days. Yeah. 5 days subong wala trabaho. Oo. Anong ginahimo nyo ma'am? Like pareho na kung mga weekends, ano normally ginahimo sa mga taga South Korea? Anong Kung mga weekends, pag summertime, kadto sila sa mga bye-bye man, pero minsan lang kasi magastos daw ko repot sila. Tuod, ma'am. Pero not all people, mostly mga ganyan. Nagalagaw man sila pag weekends, pero ang iba naga-stay at home lang sila kay tungod tugnaw subong. Makurog ka sa gwa, bisan magkadto ka sa dabing dagat, makurog-kurog ka dito kinahanglan imo bayo 5 kabilog sa babaw, 3 dalom. Nakabutas ang mainit nga butas. Oo. Nakasapatos ang mainit nga sapatos kay pertigit ka tugdaw magakurog-kurog ka. Wala may nagalagaw gid nga kun winter time, ang nagalagaw ya nga time ya summer, spring, autumn, mga amuna mga tawo maglagaw. Ang winter time sa inyo dira ma'am, ano nga mga binulan gani? Subong January and then November, December, January. 3 months ang change ang klima. After January. 3 months ang winter time, 3 months ang spring, 3 months ang summer, 3 months ang autumn, mostly tugnaw. 9 months ang tugnaw. Wow, malawig-lawig. That is why ikaw Ma'am, that is why ikaw, nami man dira sa Korea, but eventually, gusto mo mag-retire sa Pilipinas? Yes. Kaya nga, mas maganda gid ang aton nga na dratagin bata. Siyempre, drata nagdako. Ang mga foods natin, mamiss naton. Wala naman ko gid kaon sang aton nga Filipino food kay kapoy na maluto pa ko sa akong Philippines food, maluto pa ko Korean. Korean na lang, kaon na lang ko kay kapoy na. Oo. So subong ma'am, pero nagpasugot na ng imong husband or maupo ng imong husband? Mag-retire ka diri? Oo, okay man lang siya kay pabalik-balik man lang kami di sa Korea kay siyempre ang anak ko diri man kay gusto ya mamangasawa man Koreana, hindi man sa Pilipina.
Oo. Amo na lang na mabakasyon-bakasyon lang kami. So, ang imo anak, ma'am, nagatrabaho naman? Wala pa, subong first year college pa lang siya. First year college. Kumusta man, ma'am, ang pag-eskwela, dira? Ano da iya ang sistema sang pag-eskwela, dira sa inyo? Nami di ang pag-eskwela di sa amon, kay damo ang government sang bulig kapinta farmer kamo, damo nga bulig sang gobyerno, halin sa gobyerno. Pag ang bata mo, kung maalam, wala yung hatag medal, kwarta ang ginhatag. Okay. Ang incentive Kag certificate. Tuod. Ang incentive daya kwarta. Oo. Kay ang kwarta ya, damo ang mabakal sa nga kinanglanon sang bata sa eskwelahan. Doon mo ng logic. Oo. Ang ila tradition, amo gid na. Okay. Ma'am, nga adamo Korean sa Pilipinas? Because kaya gusto nila ang mainit nga lugar. Hindi sila sang tugnaw. That's why I look forward. Damo diya Koreans. And then, kag iban nga eskwela, gidiriya, ma'am. Nga diri sila. Oo. Kaya gusto nila ang mainit nga lugar. Kag mag-eskwela na sila sang English, hindi mahal. Sang sa Amerika, kag sa mga Germany, kag sa mga, diin pa na ang mga lugar Canada, kamahal sang eskwelahan dito. Dira ya, mura lang. Tapos mainit ang panahon. Hindi katulad diri nga perti katugnaw. Amo nang gusto nila kay kung diin sila gusto makadtuan gid nila ya kay syempre ang panahon naton 2 season lang diri 4 season. Oo, that's why damo diri Koreans. Tapos gusto nila mag-learn English, tapos barato pa. Gina-subsidize na sila sang government or ila gid na iya family ang naga-subsidize sa ila. Ila family ang naga-subsidize. Oo. And then eventually kung wala na yan. Ma'am? Wala na yung gobyerno nag-support sa mga ila nga pagkadto kundiin. Okay. And then, self nila. And then eventually, kung makagraduate sila diri sa Pilipinas, balik sila sa Korea kag magtrabaho. Doon mo na siya, ma'am, no? Oo. Kaya isang una, ang mga upod din ako ng mga Pilipina nagtudlo sa mga school. Kaya ang mga Korean nga iba, hindi kabalo mag-English. Wala sila ka-eskwela, Korean lang gid. Nagatudlo sila sa Tapos subong damo na mga Koreana nga kabalo ng mga teacher, kabalo na mag-English. Gipang tanggal na ang mga Pilipina nga mga iban nga mga Pilipina, gipang tanggal na sa mga decks diri sa Korea. Kay ang ginakwa nila, ila gid nga lahi. Mga Korean teacher. But ang imo nga bata, ma'am, nga lalaki, why siya nga plano nga magtuon man diri sa Pilipinas? Gusto niya, kung gusto ko man magtuon sa English. Pero magbakasyon kami dalong kumanda siya, kabalo man siya mag-English, kaintindi man sa kung istoryahon mo, kabalo man siya jutay mag-speaking. Kaya ang magulang ko sa Amerika, kung gusto yagid mag-stay mag-learn sa English, sa Amerika siya pwede din. Ma'am, bali ang imo bata, as in Korean na gidya maghambal, no? Korean English kabalo siya. Sa aton nga language. Sa aton, hindi siya kabalo. Jutay lang. Ginadjudloan. Kabalo sa jutay lang, kaintindi siya, masin ka baboy. Okay. So ikaw ma'am, kabalo ka na gid. Ay sa imo. Hindi siya kabalo na siya. Ikaw ma'am, mag-Korean. Kabalo ka na gid mag-Korean, ma'am. Ilonggo, Cebuano, Tagalog. Okay. Ma'am, ikaw kabalo ka na gid mag-Korean? For connection tano. Ma'am Christina. Hello, ma'am? Yes. Hambal ko, ikaw kabalo ka na gid mag... hello. Yeah. Hambal ko, ma'am, ikaw kabalo ka na gid mag-Korean? Ano? Oo, kabalo na gid ko mag-Korean. English, Tagalog, Bisaya, Ilonggo. Tanan na lang, no? Name it all. Okay, sige. Anyway, kanami man sa ato niya nga discussion sa subong yang aga, si Sir Celestino. Si Sir Celestino, gani, din niya siya stay, ma'am? Sa Cojido City. That is part man siya sang Namdo, pero part siya sang dagat. Sa Pusan, malapit siya sa Pusan. So, syudad na yang iya, ma'am? Syudad?
Oo, dako nga syudad nga arada mga barko mga Philippine nga mga barko, mga Navy arada kung kaisa stay man sa Cojido City. Sige, mamangkot ko Malapit sa... lang siya sa Olsan. Yeah. Sige, mamamangkot ko kay Sir Celestino before ako magtapos sa inyo sang ilaman paano siya ang celebration sa city sang Chinese New Year. Sir Celestino? Namangkot sa konsumo. Mangkot sa konsumo. Okay. Hi, sir. Hi, ma'am. Okay, sir. Doon ka namin, Gid. Sir, paano yung celebration sa syudad? Kung dira kanday Ma'am Christina sa imo nga utod, syempre do medyo uma-uma siya nga part. How about sa city naman nga celebration sang Chinese New Year? Ang sa city kag sa uma, kung doon ka sa Solgoro, amo man na ay celebrate sila, pero why gid ya pagpalupok, ma'am? Avoid gid ang palupok. Oo. Ang pag-celebrate gid na nila dire sa syudad kag sa bukid do pareho lang, isa lang gathering sila, galupod lang sila sa panimalay nila, gakadto sila sa mahal nila sa kabuhi sa patio, kag maghalad to sila kag tuwad-tuwad man bala sa ila tradisyon aw. Kag sa sulod man sa ila balay, pag-abot na ang bata mahinsa sa inyo, ang hinsa ang tawag daw amo na daw doko-doko man sa inyo, tapos mahatag ka kwarta, daw amo na ang regalo mo sa bata mo, pamilya mo. Okay. Pero sir, subong kadi sa city kaya stay medyo damo-damo to ya tawo. Damo-damo to tawo, pero sa subong pandemic amo man gyapon kuan man gyapon social distance, tapos likaw man sang amo na nga pastadang magguwa-guwa, maglagaw-lagaw, ga-avoid man sila, ma'am Ann. Okay. So meaning ang Chinese New Year celebration sa Martes and then Miyerkules, dala pa ng Miyerkules, sir? Ang Miyerkules bali holiday lang na, ma'am, bali tag 4 days, 5 days di ang ila holiday mo, po 1 day lang celebration na. Nga man, sir. Just like before that sa aton, nga daw ginsulong daanay ni Presidente Duterte nga abi Halloween 1 and 2 before pa sang 31 kuan na holiday. Oo. Tapos ang 3 kag 4 holiday pa rin na kay para pagpuli iban sa iban nga lugar, may time pa. Oo. Malawig-lawig. Oo, amo na ang mas maayo ang may mga kwandi, ang mga celebration kay lawig, tapos may time ka mo nga kapahuay, hindi nga sila nga subong may celebration buwas o bradayon, may time pa nga 1 day ginahatag nila kay para pagpuli mo, makarelax ka, kag next day ka pa makatrabaho liwat. Yes, no. So, at least, sir, no, naibaluan man naton dira ang inyo sining celebration sang Chinese New Year ninyo. So, just like sa last year, no? Kay last year, nagsugod gining pandemic. Amo maning sitwasyon, sir, no? Oo. Laslain pag ito before, kahit kwanto ya, COVID-19 gito nga igo, hindi Omicron mo. Kaya pa ito mga maayo vaccine sa aton. Subong yan, nga naka-booster na. Nakatanan vaccinated na. Pero with care pa rin. Gahalong pa gyapon tungod kay way mo nabalaan ang imo kontra. Amo na ay may time nga maglakat sa mga marti, social distance, tapos wearing mask gyapon. Kag amo na puli naman sa balay, lagaw-lagaw o kung pagkaon, may times lang nga magkaon sa mga restaurant, 4 to 3 person lang, tapos may oras lang nga mag-close, hindi na dayon sila nga pag gusto ka mo sa oras. Sa mga pagkakuan kalanaan. Pareho sa imo, sir, kung si Ma'am Christina sa government siya, ikaw gani, sir, sa din kay trabaho gani, sir? Bali si private sector ng ako. Private. Naubang kuan sa mga private amo nang gahatag sa akon sang akon nga visa. So Monday to Friday man ang trabaho. Amo nang gakuan sa akon. Lunes hasta Biyernes Monday to Friday ang akon niya obra lain kay private ni kami mo, hindi government employee. So Monday to Saturday ko ya. Ang Monday to Friday from 8 o'clock start ko hasta 6 o'clock sang hapon. And then Sabado naman 8 o'clock to 12 o'clock. Pagka Sunday wala na obra.
Okay, pahuway na. Anyway, so Oo, doon ka namin. pahuway na. Yes. Doon ka namin man sa ato na istorya. Salamat sa inyo, sir, ni Ma'am Christina. Inyo mensahe. Yes, Yeah. Inyo Yes, mensahe sa mga pamilya nyo, ginakaidlawan gini Ma'am Christina, ang pamilya nyo diri sa Negros, sa Sagay, sir? Ginatamya ko din sa subong go iban ka pamati man kay na-invite man sila nga magpamati kay ari kami ga live sa Bombo Radio ngayon subong adlaw. Oo. Ginapang shout out da sa Family Pico sa Sagay, Family Mercurio, Family Borlan, kag sa tag palamati sang Bombo Radio Bacolod nga ga monitor sa subong. Kag sa amo man sa amon balay sa Barangay Punta Taytay, sa pamilya ko, happy listening. Kag sa mga kumpare ko da sa Punta Taytay, kag mga kakilala kag pamati subong sa Bombo Radio. Yes. Si Ma'am Christina. Madugang lang. Yes. Madugang lang sister ko panamyaw. Sure. Okay, Hindi ko sige. manamyaw. Sige, si Ma'am Christina. Hindi na lang sa kuno kay tanan na lawa ko naman mga bomboan ang Okay. kwanto da panamyaw ko ma'am. Okay. So, salamat, gid sir, kay Ma'am Christina. Sir, ha? Thank you so much, gid, sa iya. Yes ma'am, timing gid kay ari kami bisubong sa kuan, sa nagwa tapos hindi kami ka lagaw-lagaw sa inyo sa mato kay nalobat ng cellphone ko, tiga-charge lang kami subong sa salakyan. Oo. Sige. So, thank you so much, gid, sa kay Ma'am Christina, sa inyo, Sir Celestino. Salamat, gid, sa inyo. Salamat, talong kamudira. Yes ma'am, thank you, very welcome gid kag salamat man sa imo sa tempo nga ginhatag mo sa amon sa sining adlaw. Okay, sige. Salamat. No? Ang mag-utod nga sanday Ma'am Christina kag Sir Celestino Mercurio live sa may South Korea. No, at least, no, na hibalawan ta man ang ilang dito, pag sinalayo sa South Korea, yaman nila gani tinlo, tawhay, no, linong, disiplinado mga tao, maski sa basura, grabe yan, no. Pero syempre, bilang mga Filipinos, look forward gid sila, no, nga magpauli man diri sa ato. Naman ni Ma'am Christina, maski 22 years na ako diri, mapauli ko sa gihapon sa mapauli ko sa gihapon sa Sagay, sa Negros Occidental. Amo gid na, no. We always have that desire to go back sa lugar nga ginhalinan ta or sa lugar kung sa diin kita na tao or sa lugar kung sa diin kita na bata, no? Ara ginang desire sa tagipusunta dahil sa mga OFWs naton nga mga kauturan, ara gina permi ang desire, no, nga magpauli kay ara gina sa aton nga heart. Anyway, sa aton nga mga kabombo, mapos kita mga kabiyanan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagid nga tupiko. Aton nga diskusyonan diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Stand by! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kinakailangan marinig ang boses ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay atin. Ang bukas ay Kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama sa Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News, Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company at Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao.
Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panata sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon yung kaupod subong yang aga. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. So, Bombo Andrew, no? Yes. Pasalamatan nato ng ato niya nga mga bisita sa subong yang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Starting off with Kaina, of course, Yes, sa Bombo, inspirational story, Yes, no? Kay Sir Indiape. Yes. No? Police Major Roberto Indiape Jr. Bomboan. Sang Subong Kawayan, ano na siya, Chief of Police na siya Bomboan. Before siya nagpadulong sa Kawayan, he's from Calatrava, man nga na-assign. So, sang 2014 to 2016, no, na-assign siya sa Inubaan, may nabuligan siyang isa ka lalaki, no? 15 anyos pa tong bata during the time, no? 15 years old. Subong ti Bomboan sang inmate, no? Priso dito. Nga ti subong uniform personnel na or katapo na sang Philippine Coast Guard. So damo gid Bomboan nagabilib, no, kag tingala kay Sir Indiape Bomboan, no, because sa iyabi nga bulawanon mga tagipusoon nga damo man Bomboan, actually may nakakilala siya kon ano ni si Sir Indiape Bomboan. Actually, sang gina-interview ta siya kaina, kadamo man sa mga feedback kay Sir Indiape, no? Bombo Andrew, ang hambal ni Ma'am Ami Nalagon. Hambal niya, good morning Bombo Andrew, ang story ni Sir Indiape, ang iya ginbuligan, bali ginhimo niya ina, tungod nga sang una, ginpa-eskwela man siya sang isa ka nangin provincial commander sa Nopo, sa si General Velasco. Yes. Barkada na siya sa akon bata, mabuot, maalam nga bata, no? Ang iya iloy nangin katbulig ni General Velasco sa Ilabalay. Okay. Grabe, so Bomboan, matutom no? gid ina sila tanan nga mag-utod, no? So te Bomboan. Kay si Ma'am Ami, Bombo Andrew, nagkatrabaho ni siya sa Negros Occidental Police Provincial Office. Wow. Retired na siya for 35 years. So butang balon bala. Siguro sa bahay ni Sir Indiape, hambal niya gani tinaluoy siya. Yes. Because nga naagyan niya man sa Correct. una. Doon nakita niya Bomboan ng selfie bala, no? Kagalingon niya kung ano siya sang una, ano man Bomboan, no? Gintuman niya man. No, obra man sa iban nga tawo. Kung ano ang na-experience niya Bomboan nga bulig sa iban man nga mga tawo Bomboan, no? So grabe.
Why man nagsala si Sir Indiape? Because Yes. nga ang ininggin buligan niya kanami because naging successful kag katapo na sang Philippine Coast Guard. Yes, correct mo. Do I ano gid bala no, ay gid sila na disappoint Yes. o kung wala man sila buwan binagsala sa pagpili sang ilang nga buligan, no? Oo. Kay na deserve gid sang ni Sir Ricky Magbanwa, no, from actually buwan si Sir Ricky taga Hinubaan na. So subok ara na, no, padulong Oo. na siya sa Cebu kay dito siya na-assign na. Although, hambal niya before, hambal ni Sir Indiape, mga nabuligan man sila kung tani. O galing, unfortunately, Gani, no? why man naging Paslawan man successful. sila, no? But, ini nga bata yan, nagtutom. Correct. No? Kag nangin katapo pa sang Philippine Coast. Yes. Kanami, no? So, di mo buwan, makita mo gid bilang imong ang pangabudlayan mo bla, no, may resulta gid. No? Yes. So, set as example naman na si Sir Ricky Magbanwa, no, sa mga kabataan subong, no, nga, Yes. nga tagaan nyo tsansa ang bulig bala, ang nga gakabato nyo kay wala gina dugi ka mo na sa inyong nga kadalagaan, no, hindi sa kalaglagan po. Yes. And then, Bobo Andrew. Yes, babuan sa mga grupo sang ako members ng LGBTQ society from Isabela, no? Ang AIGA ni Bongboan Isabela Gay Association, no? Madamong nga salamat sa kay Sir Alvin at kay Sir Anthony, no, ang mga leaders sa sining association, even though Bongboan ti amo ni Ben, no, nga may mga discrimination sa nagka-experiencean, but still ang inabi nga mga discrimination, they make that as a challenge. Yeah. Kaga inspiration babuan para makapadayon kag makabulig, no, sa community nga may dakong impact sa palibot kag sa isig kapareho nila kag mismo sa mga pamatanon man babuan. Yes, no. And of course, salamat sa mag-utod naton nga bisita. Yes. Bombo Ando direkta sa may South Korea si Sir Celestino kag Ma'am Christina Mercorio. Yes. Nga inis lang nga mag-utod, yara na sa South Korea for si Sir Mercorio for a decade and sobra na 2 decades si Sir grabe, si Ma'am no? Christina. So naka-adapt na gid sila sa kultura si Ma'am Christina nangin naturalized citizen or nangin ano ni pagtawag? Yes. Oh, ano man, correct. Doon na sakto. siya, no? Doon nakakuha na siya bubuan sa citizenship. Naka-acquire siya sa Yes. citizenship sa South Korea because na nakapamana kag nakabata siya. So, kanami gid para sa iya sang South Korea ang ilang tradition na share niya, especially nga maga-celebrar sang Chinese New Year nga in grande ni sa ilang celebration ng Chinese New Correct. Year. But because of the pandemic, man Bombo Andrew, di syempre affected. Yes. Sila lang magka-stay na sila sa Panimalay kay subong ang situation sa ila 3 to 4 persons sa mga takaon sa restaurant. Tamaan ka disiplinado Correct. tawo to Bombo Andrew. May kay Bomboan do mga law-abiding citizen man bala. Kaya kabalo makita to ang Korea before tito grabe man tong upsurge when comes sa COVID cases, but sa Bomboan do nagahalong na gid sila. Do ano na do leso na to sa nagligad pang ang mga tinuig balang grabing panghalit sang COVID-19 infection dito Bomboan. So anyway, salamat gid sa aton iyang mga bisita subong nga Domingo diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. And standby ka mo ha sa pagpangalagad sang gitara sa Bombo. May kaupod man ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon kami ang inyo mga kaupod. Bombo Franz Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Good morning, Philippines! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo!